sang 9 grams sang protein, samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat, kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata.
Kalabanan sa mga ini ang harmless. Apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit ukon ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kung 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Radyo Bacolod. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Abo man sa politika. Pero nagapamati gid ako sang mga balita. Kag drama sang Bumbu Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Ay, uray. Kada gabi, makabati ako sang tagor kag ingaw sang kuring. Ay, pareho man na sila sang tawo. Pareho bala sa tong mga tao nga ginlubong lang dito sa arts theater. Tungod nga wala na tsimpo. Dito na lang sila mismo ginsiminto sa idalom. Kag Alvina, ginasugid nga ang espiritu sa mga tao nga ato nagapangita sang hustisya. Gani, maghulat ka lang Alvina. Kung magpadayon pa sa pagpabatsyag ang ido kag kuring, maghanda ka lang nga daan sang inubayad sa ila. Oy, Tagoy! Nahambal ko na kay Alvina ang gusto mo nga ihambal ko. Kinahanglan nga tumanon mo ang ginhambalan ta, ha? Bayarin na ako. Anong gusto mo nga bayad daw? Ay, jutay lang, ah. Tabuan lang ako sa katubuhan. Oh. Papang-usa lang ako sang isa kalawas nga tubot, Ags. Agoy. Kung hindi ka, bukuhon ta ka kay Alvina. Nga ikaw ang nagaingaw, kag nagangurob kada gabi.
Ay, Lolo Morris, bantay ang gin-order ko nga pagkaon, ha? Wala. Nag-order ka naman, Alvina? Oo. Naringaw abi ako sa gintudlo sa ako ni Huling. Ining application bala sa cellphone nga maka-order ka pagkaon bisan anong oras. Ay, kadugay man siya mag-abot, ah. Kanami na ginhigop sang mainit ka sabaw, pro. Bagay gini sa maulanon nga panahon subong kay katugnaw. Ano ang gin-order mo, ha? Kansi kag bulalo. Ay, abaw, kanamit ba? Dagin guto man ko gulpi ba? Sige, bantayan na to sa guang ga-deliver. Kag padugay-dugayon mo gid ang bayranay, ha? Para balag nga makita ni Buklan nga may delivery naman kita. Kabalo ko nga nagalanat perming mata niya diri sa aton. Dumapatay na siya guro sang kahisa mo nga nagapadeliver kuya pagkaon permi. Siya ya, hasta lang sa bukaw-bukaw. Ay, ari na nag-deliver sang in-order ni Albina, ho? Mayong hapon! Dire ang balay ni Albina? Oo, kag ako ang makuha sang order niya. Oh, Aryo? Ay, naula ang sabaw, ho? Ay, hindi ta na malikawan nga maula, Choy! Kabudlay pa nga dahan subong kay nagaulan. Isa pa, nga pulo sabaw gin-order nyo, haw! Nga mareklamo ka iya, kay amo ning order namon. Anong labot mo? Habi ng bayad kay mapulin ako! Bakli ko ba cellphone? Anong siling mo? Sulitabi, Pilimon? Kabat di kagid lang na April. Hambal ko. Baklan mo man ko cellphone. Tagae ko sang rason kung nga ang baklan ta kasang cellphone. Kay gamiton ko para sa amon online class. Abaw, online class. Ano nga online class? Hindi ba lang nga wala ka mo gagamit sang internet? Kay module yang inyo? Nagambalapi nga mon Miss Renay. Nga kinanglan makatingob kami nga mga estudyante sa internet. Bisan once a month lang para makakilalahay man kami sang ibang ko nga classmate. Kag makapamangkot kami kuno sa mga nabudlayan namon nga subject. Ay, abaw kaarte man sinang maestra ninyo Kabalo na gid sila nga kapigado sa pangabuhi subong. Kag mga elementarya pa lang kamo.
Wala gani kita sang ibakal bugas, mabakal pa kita sang cellphone. Abe, hambala ng maestra mo ha. Kung amo na ang gusto niya nga matabo, tagaan niya ka mo cellphone kada isa. Tay, bakli ko ba cellphone? Pangayo to kay nanay mo. Dito na ko na ngayon saya. Dito ko na nga na ngayon. Pero daw, nagbanugi bilang tulunggay ko sang cellphone niya, tay. Oh. Nga anong siling niya? Kadamo lang, tay. Pero ang natandaan ko ginyambal ya, sa imo ko mangaya, kay ikaw ang amay. Ikaw di ko nung dapat mag-provide sa amon nga pamilya mo. Tungod ikaw ang aligis ang isa ka panimalay. Sa imo nakasandig ang tanan. Kung wala ka tay, pugday gid ang panimalay. Kabalo na ko na, Filimon. Gusto ko man kung tani ikaw nga hatagan Man kabalo ko nga kinanglan mo na sa pagtuon mo. Pero anong ta, kay wala kita kwarta? May malang ta wala kwarta. Oh. Sige, babae lang ha, babae lang. Kay basi makaulam ko sa amigo ko. Baklan ta ka sang cellphone nga kinahanglan mo. Hay! Abay patay! Migo talyo, mayo kayari ka na. Nga, amigo Morris. Kamusta na atong tagapihak nga barangay nga ginhabuyan ta Granada? 50-50. 50% ang tulan, kag 50% ang unod. Daw maayo ang aton giho, haw? Pero may ko ikaw makita nga nagapanindahan? Oo, oray. Kay balo ka, may trabaho na si Kulapo mo. Ay, unsa man ang iya trabaho? Ay, hindi man siya gani manugid, Pero sa iya trabaho kuno, dako ang iya komisyon. Damo guro kabit. Ha? Anong siling mo, oray? Kabit siling ko ika. Bantay isang maayo ang bana mo. Kay basi, mawad-an ka bana sa pila ka adlaw. Anong buot mo silingon, oray? Ginapangwartahan niya ang iya kabet? Ikaw na yan nagsiling. Ate, sige ha. Mauna na ako. Malibod pa ako. Utan. Alugbati! Kalabasa! Marguso! Bulongsa! Kubid!
Wala makahibalo si Kulapo. Kaginsunod ko siya. Kag nakalambot ako dire sa pagsunod sa iya. Nagsaka siya sa isa ka balay. May ginsugata siya nga babae ho. Kasiksik kag hindi maniwang. O hindi. Kung amo, matuod gid ang ginsiling ni Uray nga may kabit siya. Kag amo na ang nagahatag sa iya sang kwarta. Dire ako sa punta. Para nga mabatian ko ang tanan. Hindi ba nga gusto mo matilawan ng akong nga abilidad? Uy, si Kulapo, ina. Oo, Pati ano? Mauban ako? Tanawon ko kung makasarang ka ng gituod sa akon. Ay! Ay, Johnny! Nakalaman ako. Johnny? Hindi magulag. Hindi magulag. Hindi ako makadapat sa maayo. Kitindakan kong karta. Mga wala ka mo sang huya! Oh, ba? Ikaw? Oo, ako. Nag-ano ka mga duha? Kung nagatakos ako sang bra kay panty, ama ko siya? Siyang nagtudlo sa akon nga magtakos ang panty kag bra para makaibalo ako. Man ginatudloan niya ako kung ano nang paggamit sang tape measure. Amo gali Kulapo. Ay, panty gali kag brada ang inyo ginabaligya. Hasta na lang sila ang akong pagsaysay. Buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradio Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini.
Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang ilakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos
kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail. Makig-upod kita sa ina pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ina kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat maing adlaw sa inyo tanan mga palangga namon nga tagparamati. Sa karon nga adlaw padayuno naton ang katapusan sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan Provincial Jail. Bahin sang nagdigad, naghatag sang padya nga 20 mil si Kapitan kung sin-uman ang makadakop sa tao nga nagapanglampo sa amon lugar. Kag si ito naman, ginhambala niya si Timot nga maglaylo lang ini anay. Kag ginsugo niya si Timot nga kuhaon si Stella kag dalon ini sa kamalig agud nga luguson. Diri sini nga bahin mapadayon ng akon katapusan nga pagsaysay diri sa Provincial Jail. Pauli na ako. Lockdown ko ining ginabhan ko. Ngari sa labador. Na, para na. Nalokdo ko na. Karon, mapauli na ako. Hindi. Nagtaklap sa ulo ko. Sa panapton, hindi ako makakita. Hindi! Hindi kaguyod sa akon! Hindi! Buhi ako! Buhi ako! Okay na busing. Ato na siya sa payag. Matuod? Oh, busing. Ato na sa dito. Gingapos ko sa dito. Nagtapos, ginpotos ko sa sangabol. Kag, ginsarada na payag. Masaligan kagid matuod, Timot. Masaligan. Hehe. Busing. Basi kung may mariwana ka na. Tagaan ta ka ah. Tagaan ko ikaw, Timot. Oh, lakat na. Ate, busing ah. Oh, haryo. Sige na. Oo, salamat. Sige na, busing. Lakat na. Dun silihan na to siya. Okay malakat na ako. Busing. Diri ko maulat sa dalawang kahoy Masuyog ko na mariwana. Hindi ka lang magaling dire. Hulat ka dire ha. Hulatang nga makatapos ako kag among pagbulos mo sa kay Stella. Okay, Doki. Hari na ako sa payag. Kagara si Stella, lipong mangyapon. Kalitan ko nga makapaayaw ako samtang lipong pa siya. Ani ka ng taong kwabi si Timot? Baw, ato sa gyapon si dalom sang kahoy? Nagasuyop sa gyapon sa marijuana.
nakabugtaw siya, nakabugtaw na. Kag para magtulog sa liwat. Aring kahoy. Lampusan ko sa sini. Di man nagtulog sa liwat. Ano ini? May dugo nga nagailig sa iya ulo? Hindi. Ano ini? May lansang gali nga nagalabaw sa kahoy nga ini, ho? Kagamoy ning nag-igo sa iya ulo? Hindi. Bebe. Hindi. Wala na siya ginawa? Wala na si Stella nagaginawa? Napatay ko siya. Bisan wala ko ini ginhungod. Madali ko halin diri. May ilis ko. Pagkatapos, pabuslong ko diri si Timot. Timot, ikaw naman tubulos kay Stella. Ako na to ka? Oo. Sige, nalakat na, dali. Ati, oo. Ako na to ka, yuhu. Ato na si Timot. Karon makadto ko kay Kap. Kinanglan manabat siya sa kamatayon ni Stella. Si Timot ang manabat. Kap! Oh. Ano ina? Ha? Kap, nakita ko si Timot. Ginaguyod niya si Stella pagkadto sa payag dito sa uma. Ano? Nakita mo si Timot? Oo, nakita ko siya. Ginaguyod niya to si Stella. Natabuan nga nagalakat ako pagkadto sa mayor nga dalan. Kag nakita ko sila. Kap, kinanglan nga makadtuan naton si Timot. Basi kung may malain sa nga tuyo kay Stella. Miguelito! Bugok! Mag-upon ka mo sa mo ni Iton! Madali ka mo! Grabe ba? Sige lang yapon tulog ni Stella ba? Doon na kami nagbulos-bulos siya. Wala masagyapong kabugtaw. Nano na. Ay nano to? May nagubas por tahaw. Anong bot silingon sina? Ginaistorbolo kami ni Stella. Kap! Ara matod si Stella, ho! Hindi. Nasa patay naman akap. Bugok! Gakpa si Timot! Kap! Ay, nano ni! Kang dinarga mo! Kamagupod sa amon, dali! Ati okidoki, ara na yun Wala ka sa huya, Timot! Ikaw man lang galing nagapanglampo sa mga tao diri sa barangay? Ikaw man lang galing nga adik ka? Miguelito, magtawag ka sa ambulansya. Pagkatapos, pahibala ang pamilya ni Stella! Ay, Siling! May ibalita ako sa imo. Ano ina, Midora? Nadakpan na ang nagapanglampos diri sa aton barangay. Nadakpan na? Ay, sino? Sino siya? Si Timot. Ano? Si Timot? Inang adik? Oo. Sus! Walang idgali kita makahibalo. Adik lang. Pero perte pa katuso. Kagalang pa sa iya. Anong buot mo silingon? Ginlugos niya si Stella. Kaginpatay pa niya. Ano? Patay na si Stella? Oo. Patay na siya. Napatay siya kay nahobsan sa sangdugo samtang ginarep siya ni Timot. Diyos ko. Nga nahimo ina ni Timot? Oo, Gipadakop siya ni Kap. Kag subong ato si Timot sa prisuhan. Kag ginahandaan siya nga pasakaan sang panumbungon. Apang sinong nakakita sa iya? Si Iton. Siya nakakita
nga ginaguyod ni Timot sa payag si Stella. Kagamo ato, nagpahibalo si Iton sa kay Kap sa barangay hall. Amo gali. Ati kun amo, hero gali si Iton eh. Ay, oo eh. Masaliga na iya si Iton. Amo na lang gid ang akon kakibot. Sang ginsugiran ako ni Midora nga gindakop na si Timot. Tungod ginlogos niya si Stella kagin patay ini sa pagpadayon ko pagid. Kap. Nga Iton, may kinahanglan ka? Oh, Kap. Hindi ba lang may padya ang kung sino man yung makatudlo sa nagapanghalit nila sa barangay ta? Di akong nakatudlo nga si Timot. Ang siyang may kimuan sini, gani ako dapat ang makakuha sang 20,000, Kap. Oo. Pero kinahanglan. Sigurohon gid anay kung si Timot gid ang nag-rape kay Stella. Hindi ba, Kap, nga naabta na gid man niya si Timot nga ginarip niya si Stella? Amo man gani. Pero sunod sa autopsiya sang doktor, hindi lang kay isa katao ang naghimulo sa iya, kundi may isa pa. Ha? Sinong isa, Kap? Amo man ina ang gusto namon nga mahibalaan, ilabi ng pamilya ni Stella. Gani maghulat ka lang Iton, ha? Pagwayo ko di! Hindi ko yan nagpatay kay Stella! Hindi ko yan nagpatay kay Stella! Nagbulos lang ko si Yaya! Sino gimbuslan mo, Timot? Si Iton! Naro mga uyo! Hipos na! Ara na si ito, no? Mabisita di sa simo. May dala siya nga tinapay kagabi. Sir, may adlaw, sir. Mabisita ko kay Timot, Ati katualan to, nagasagat to sa sanggaabo. Kaya wala siya kung makapatay kay Stella. Ate, ho, sir. Bo, makaluluoy man siya. Sige, sir, katuan ko siya. Timot. Mot. Arin ng pamahaw mo, kapi kag pandisal. Abe, kinagutom na ko! Oh. Timot. Ano tong ginsiling sa pulisman? Ha? Ano tong nabatian ko gina? Nga, nagambal ka nga, nagbulos ka lang sakon, nga nag-rape kay Stella? Kaya tuod man! Nagbulos lang ko na! Ginasige ko lang gani, bisal patay na siya! Hindi ka magambal nga ginpatay ko siya, ha? Akuon mo nga ikaw nagpatay siya. Di, bagwa ko di! Kaya kung nga ako nagpatay siya! O sige buligan ta ka. O basta, tumano mo lang ginsiling ko si mo, ha? Huwa! Nimal nga Timot. Nimal. Kinsugig gali niya nga nagbulos na siya sa akon. Bawalay ko maguna-una nga may nabilin pa sa nga mayo nga pinsar ba? Hindi pa sagli maluyag nga mapriso. Butonto, gago. Pero malain eh. Malain. Basi kung patihan siya sa mga pulis. Kap, anong ihambal mo sa akon? Si Timot, hindi mag-ako nga siya ang nag-rape kay Stella. Siling niya, nagbulos lang siya kuno sa imo. Si Kap man? Sinong patihan ninyo? Ako ko ng isa ka adik. Kabalo ka naman Kap niya sa adik, hindi niya gustong paminsaron. Basta, amo na, hindi na sila magsugid sa matuod ya, butigo na sila. Kagamo na si Timot. Oo, gali Iton. Ginapatawag ka man sa doktor para sa autopsy. Ano?
si Iton? Gaga na pangita mo si ito na. Sila niya, tagaan niya ko permi pagkaon. Para wala na sa Japon. Nagutom na ko, sir. Wala tulata lang kay maabot ato. Andaman na niya. Kung hindi siya magdala sa pagkaon, isugay ko, gid. Nga siya man nagsugo sa akon, nga lampusan ng mga tao. Agod na magpailot sa kay Chukaloy. Nga amay ni Midura, nga iya asawa. Ha? Matuod ba na ina Timot? Oo. Hindi na si Timot ang akon ngalan, kung hindi na iya matuon. Ginapalampusan niya gani ang amay ni Siling. Para nga, hindi na ini makapanghilot. Kag nason, sa iya na makato mga tao nga ginalampusan ko sa tiil. Sa sina, wala na siya sang karibal sa pagpamulong. Gets mo, sir? Ay tama man kadalo sang ginapanghambal sang adik nga ini man. Pero, basi matuod man. Kinahanglan, pahibalong ko sa risika. Ano? Masaylo kita sa iban nga lugar? Nga masaylo kita? Ay ari na gid diri nga wala na sa gribal si tatay sa pagpamulong. Kay ti, wala na si may nagapabulong dito kay Victor mo. Amo gani nga mahaling kita dire. Kibasi mabuking kita. Basi bala mapati sila sa ginawakal ni Timot. Gipatawag mo ko, Kap? O, Iton. Makarya mga pulis. Agod nga mag-aristo sa imo. Oh, ha? Inga, Kap, anong rason nga aristuhon ko? Ikaw ang una nga nag-rape kay Stila. Uy. Kag ikaw man ang naglampos ang kahoy nga may lansang sa iya ulo. Nga amo ang gintunaan sang iya kamatayon. Ano? Ay nagpatimak mo sa adik nga to, Kap? Kag ako, Kap? Ako yung nagatuman ako sang akong katungdanan bilang maayo nga pumulo sang barangay ngayon eh. Ako bang inyo ya ipapriso? Ay di na yung ustisya, Kap man. Tinuntaw na ya. Wala ko sala, Kap. Wala ko isang nahimong nga sala. Iton. Hindi ka magpadala sang kakig mo, ha? May pamatod ang pamilya ni Stila. Matuod nga may sala si Timot. Siya ang naguyod kay Stila pakadto sa payag. Apang ginsugo mo man siya. Ikaw kuno nagsugo sa iya nga guyoron si Stila sa payag halin sa suba. Kagiton, hindi ka na maghalin, ha? Sa bista ni Timot, isa ka sang ma-witness. Ati Kap, maabot ako Buurasan lang sa Timot kayo na. Wala ko labot sa kabutigan niya sinaya. Bow adik na rapist pa. Lo, daw sa hindi ako makapati sini Daw sa hindi ako makapati nga si Iton galing may kahimuan sa natabo nga pagpanghalit sa mga tao diri. Ang gusto iya gali iya sa ugangan na nang niya mapabulong ang mga tao diri. Basta malain nga buhat, hindi gin magdaog. Kagtungod nakahimo siya sang sala. Timot, hindi ako magdugay diri sa sulod sa Pesuan. Makagwa ako. Ikaw ya, mapabilin ka di? Ako ya, magagwa pa di kay man dalong ko ya sa rehab. Ikaw naton, dalong ako no sa bilibid. Ano? Kay toon man yagin patay mo si Stila. Ha? Nakita ko gid ikaw nga ginlampusan mo sa sangkahoy nga may nagalabaw nga lansang. Abi mo wala ko kabalo. Nanilag ko, no? Di ka matuod, animal ka. Kagpasaligon ko ikaw, Timot, ha? Makagwa yapon ako, Dre. Makagwa ako. Kagwa man! Hindi, no? Hipas!
Duga kag si Choy Kaloy, nagpauli sila sa ila lugar, kundiin wala ako makahibalo. Basta nangindulaan na lang sila. Kag si ito naman, gindala naman sa monte. Kag si Timot, sa rehab naman siya. Kag si Lolo Victo, nagsugod naman siya sa pagpanghilot. Kag salamat naman, kay maayo na siya. Hasta diri na lang ang akon pagsaysay, ang inyo tagpasakop, tawga lang kay Siling sang Negros Occidental. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Kag diri natapos ang kasaysayan nga aton man ginhatagan sang kabuhi. Diri sa ato panatuntunan, Provincial J. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Nga kung kamuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa ato panatuntunan, Provincial J. DYWB Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sa Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamos ang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa nagligad,
Nangin malipayon ang kabuhi ni Manang Venus kag Martin, kag nakaangkon sila sang anak. Pagligas ang pila ka tuig, nakaangkon man ako sang trabaho sa isa ka construction supply. Isa ka bes, ginupod ako sang akon boss nga si Ma'am Rose, agud nga mag-attend sa convention sa mga architect. Kag madamo siya sang lalaki nga ginpakilala sa akon. Sa pagpadayon ko pagid. Rachel, gwapo ining ipakilala ko sa imo. Naghutik siya kaina sa akon eh. Nga ipakilala ko gid siya kuno sa imo. Ha? Oo. Tapuson ko ng paghawat-hawat sang iya ginhawa ah. Ay, ato gali siya ho. Nagapungko siya sa lamesa. Kag isahanon. Ay, dali ka. Ha? Siya ina? Oo. Siya inang ipakilala ko sa imo. Interesado gid siya nga makilala ka eh. Jefferson? Hi, Rosemary. Hi. Rachel, siya si Jefferson. Isa siya ka-agent sang bana ko nga si Warlito. Jeff, siya si Rachel. Hello, Rachel. Hello. Jeff, lingawon mo anay ining akon abyan ha? Bago pa lang siya eh. Wala pa siya sang madamo nga nahibalaan diri. Kag ikaw na lang anay ang bahala sa iya ha? Okay. Magpungko ka na, Rachel. Salamat. Sige na. Mabilin ko anay ka mga duha diri. Madugay ka na ba nga nagkatrabaho kay Rosemary? Mga tunga pa lang sa tuig. Bago pa lang gali. Anong masiri mo sa iya? Maayo siya nga boss kag abyan. Kag wala labot sina. Matahom siya kaayo. Kung sa bagay, popular sa kaayo eh. Sige na pagkanto ni Warlito sa mga transactions kung mabudlay ko haon. Idol ko siya. Pero nakahibalo ako nga hindi ako makasarang magsunod sa iya abilidad. Hindi talaga nato paghambalan si Rosemary. Kibasib na ko makasandad siya eh. By the way, may boyfriend ka na, Rachel? Wala pa. Ikaw? Amo man, wala pa ako sa girlfriend. Okay lang na sa imo kung duhan na kita magsikilanon. Okay Ay hala. Siya na bala? Siya na balang akong future husband? Hindi ako makatulog ho. Hindi makuha sa akong kaisipan si Jefferson. Kagwapo sa iya. Kag maathag nga interesado siya sa akon. Ginsugiran ako ni Rosemary nga gusto niya ako makilala. Kung siyang lalaki para sa akon, hindi gid ako magduwa-duwa sa pagbaton sa iya mo. Kung tani, ginsugid na lang sa akon ni Mrs. Diego nga si Jeff nang lalaki para sa akon. Kag-ara sa akon palad. Pero, nga panas. Nga hindi niya mabasa ang lalaki nga among akon manging kapalaran.
Dumasako ang inyong pagbuat ni Jeff, ha? Mapiliton siya, Abi. Kung hindi ako magsala, may kasalgid nga matabo ay. Nagapanghagad na gani si Jeff nga mapakasal kami, Rosemary. Ha? Matuod? Oo. Kuna mo, ano pang ginahulat ninyo? Magpakasal na ka mga duha. Madamo balas ang mga babae nga nagalagas-lagas sa iya. Gani hindi na pagpaligara ang matahong nga swerte nga ini para sa imo, Rachel. Jefferson ang ngalan niya? Oo, nang. Kagusto niya nga mapakasala kami sa labing madali. Ay, amo gali. Ote, suno sa pakot ni Mrs. Jigo, makapakasal ka sa imo manginbana. Sa sulod sang 2 ka tuig. Kag amo na ini Rachel. Siya ang ginatumod ni Mrs. Jigo. Kani, hindi ka na magpangduha-duha pa ah. Magpakasal ka na kay Jeff. Siya nagidahan ang para sa ako, nang. Ano sa pamatsyag mo, haw? Labaw sa tanan, ikaw ang makahibalo kun bala. Siya ang lalaki nga para sa imo. In love ako sa iya, nang. Kag hindi ako maluyag nga madula siya sa akon. Uti, ara man lang galiin na. Kung amo sina, magpakasal na kamo. Hindi ka na magpangduha-duha pa. Tungod mabuot man si Jeff, wala na ako magduha-duha sa pagbaton sa iya. Tungod wala man madula sa akon kaisipan ang pakot sa akon ni Mrs. Diego. Kag nalipay man si Manang Venus, sana ngin desisyon ko. Tub-tub nga nagpakasal kami ni Jeff. Sa pagpadayon ko pagit. Congratulations, Rachel. Jeff? Salamat, Rosemary. Magamalipayon ka, gid, Rachel. Hindi ka maghinulsul sa luyo ni Jeff. Thank you, kid. Rosemary, hindi maluyag si Jeff nga magtrabaho ako. Gani, maresign na lang ako sa akong trabaho Mamiss ko gid ikaw. Apang hindi ko ikaw paghawiran Kinahanglan nga sundon mong gusto sang bana mo. Luyag ni Jeff nga sa balay na lang ako. Kag maatipan sa iya, kag sa amon mangin anak. Kuna mo, sunda siya. Total makasarang man siya magsagod sa imo. Kag sa inyo mangin anak. May ginulam na ako nga kapital para makapatindog ako sa akong kagalingon nga kompanya, Rachel. Ha? Matuod? Oo. Subong makapamakala ko sa mga balay, ipakaayo ko ini, kag ibaligya ko, kag dako maganar ko diri. Kag makasuporta kita sa kwarta para makahanda sa palabuton sa aton mga anak. Oo, Jeff. Oo. Nagapati ako nga magama dinalagon ka. Nagapati gid ako.
balay ninyo, Rachel? Do sa mansyon na ini, oh. Oo, nang. Ginbakal ni Jeff ang balay nga ini para sa amon. Kun amo, matuod gid ang pakot sa imo ni Mrs. Jigo. Nga magakaayuhan ka sa imo kabuhi. Kag si Jeff ang lalaki nga gintumod niya. Oo, nang. Nagapati na ako karon sa hambal sa ako ni Mrs. Diego. Nagmatuod ang tanan niya ginsiling nang. Kag, nang, nagadala na ako sang amon anak ni Jeff. Ano? Oo, makaangko na kami sang anak. Kag duha sila kabilog. Hoy, Rachel, ha? Nalipay gid ako. Nalipay gid ako sa kapalaran mo nga ini. Halin sa guba naton nga balay nga ginaistaran sang una. Diri ka na nag-istar sa dako nga balay. Ay, makairisa gid ang kapalaran mo, Rachel. Kita mo na? Okay, saan bala matawang akon mangin ihado? Sa madaso na nga bulan. Kung amo sina, kinahanglan nga handaan na naton sang maayo ang okasyon nga ina. Rachel, amo ini si Grita. Siya ang imo mangin kabulig. Kay manugbata ka na. Ay, maayong adlaw, day. Maayong adlaw man. Nang, salamat kay gindalaan mo ako sang kabulig. Nakahibalo ako nga nabudlayan ka kung wala ka sang kabulig, diri. Si Grita, mapisan. Kag amo ini siyang akon ginapatigayon sa imo. Grita, hindi ka namang ibad-iban diri sa akon manghod, Oo, Venus, sige, Mabilin ko na lang ikaw diri, Grita. Kay mapauli na ako. Rachel? Oo, nang. Aragay! Kasakit sa tiyan ko. Mabata na ako, Grita. Ha? Mabata ka na? Oo. Amo na ining akong due date. Wala pa bala makaabot si Jeff? Wala pa man? Aragay? Nagsiling ako na hindi siya magpadugay sa pagpauli. Kaya kinahanglan ko siya. Ay, day. Base kung naatrasan lang siya sa pagpauli? Kasakit na gitsang tiyan ko, Greta. Dali! Updi ako sa ospital. Oo, day. Kuhaon ko lang anay ang mga bayo sang bata. Sige, day. Dire ka lang anay. Aragay, manawag ako kay Rosemary. Basi kung nagkaibalo siya, kundiin si Jeff. Tawagan ko siya. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, ngaging padala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gig nga salamat. Basta Radio Bumbum.
Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinai, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Bacolod, Philippine Standard Time, 8 minutos sa kaligid sa taknang alas 5 sa hapon. Mayong hapon mga kabombo, Negros Occidental, sudad sang Bacolod kag bilog nga Western Visayas. Nagaplag na ang Bombo News and Views afternoon edition karon nga daw sa Miyerkules, petsa 28 sa bulan sang Setyembre tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa ring Christmas countdown, may nabiling kita 88 dias na lang, Pasko na. Kakaroon mga kabombo, lito na kita sa ato sa ring mga headlines. Chairman of the Board sa Drugstores Association of the Philippines Negros Occidental Chapter, suportado ang pagduso ni President Ferdinand Marcos Jr. nga paggamit sang generic medicines kadungan sa World Generics Month. Negros Occidental Governor Bong Lacson nagahingyo sa mga pumuluyo nga siguruhon nga tinlo ang ginainom kag ginagamit nga tubig sa ila mga puluyan. Monitoring kag validation sa mga drug personalities sa Bacolod, ginadoble sang City Drug Enforcement Unit bilang preparasyon sa Mascara Festival. Mga vendors nga nakapesto malapit sa Landumon Tower magkatuhay ang pahayag kung nagasiga ang mga suga sini. 19 anyos empleyado sa gobyerno arestado sa syudad sang Kabangkalan bagod sa paglapas sa new anti-carnapping law. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 10 minutos sa kaligid sa takna alas 5 sa hapon. Mga kabombo, lito na kita sa madetalye. Kami ang inyong mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kaga ko naman si Bombo Ponce Espino, suportado sa chairman of the board sa Drugstores Association of the Philippines Negros Occidental Chapter pagdusot ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga paggamit sa generic medicines kadungan sa selebrasyon sa World Generics Month. Sa NTV sa Bombo Radio kay John Paul Aruz, ginaopdan sang maini ang panawagan sa presidente sa paggamit sa generic medicines. Suno kay Aruz, mayra sang lahi nga nagamando sa pag-promote, require kag pagpasiguro sa production sang adequate supply, distribution, paggamit kag pagbaton
sang bulong nga nagagamit sang generic names. Ini ang sa dalom sa Generic Act of 1988 o Republic Act number 6675. Gipahayag man sini nga halos pareho lamang ang epekto sa paggamit sang generic drugs kag sa paggamit sang branded medicines. Ang kinain lamang sang duwa amo ang branded medicines sa well promoted o kon ang masami nga makita sa advertisement sa telebisyon, print kag radio, samtang ang generic medicines naman ang wala masyado na promote apang kun ingredients nga ginagamit ang paghimo sini ang pareho lamang kag pareho lang ang epekto sa aton ikaayong lawas kun ini ang aton gamiton. Arat na siya sa aton nga Republic Act 6675 bukod ang Generic Act of 1988 which is amo na siya aton nga layi nga ga-promote, ga-require, kaga-ensure sa aton nga paggamit sa mga bulong nga identified as generic. Kumbaga sila ni ang mga bulong nga hindi siya masyado sikat pero sila niya ang aton nga mga reliable man nga mga bulong nga makatreat, makaayo kag makabulig sang promote sa aton nga health. Si John Paul Aruz, ang chairman of the Boards and Drugstores Association of the Philippines and Negros Occidental Chapter. Samtang ginaengganyo sang chairman of the board sang Drugstores Association of the Philippines Negros Occidental Chapter sa mga consumers nga magbaka lamang sang bulong sa accredited nga drugstores o kon may license to operate kag business permit. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay John Paul Aruz, dapat magbaka lamang sang bulong sa accredited nga drugstores o kon may license to operate kag business permit agud nga masiguro nga tanan nga produkto ang safe nga gamiton. Suno kay Aruz ang mga nagabaligya sang bulong sa salakyan o kon ginatawag nga peddlers ang hindi recommended bangod ang ginabaligya nga bulong ang counterfeits o kon na makatugas sang allergic reactions. Samtang nagpanugyan man ini nga taguon sa safe nga cabinet ang mga bulong kag dapat butangan sang label kung sano ang expiry date. Suno kay Aruz kinahanglan nga sundo ng expiration date sang bulong agud nga effectivity sang bulong ang 100% pa bangod ang effectivity sang bulong ang nagakadula sa tion nga mag-expire na. But we encourage everyone nga magbakal sa aton nga mga partner drugstores, most especially sa aton dere sa Negros Occidental. Kami sa Drugstores Association gina-encourage ginamon ang mga aton mamamakal nga magbakal lang sa legit nga mga drugstores. Kung hindi man dere sa amon mga partners sa may mga butika nga may ara tala nga license to operate. Nabatian si John Paul Aruz, ang chairman sang board o kana chairman of the board sang Drugstores Association of the Philippines Negros Occidental Chapter. Nagahingyo ang gobernador sa probinsya sa Negros Occidental sa mapumulyo nga siguruhon nga tinlo ang ginainom kag ginagamit nga tubig sa ilang mapuluyan. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Attorney Ray Fernando Diaz, sa Provincial Administrator sa Negros Occidental, mayra na sa 5 ka kaso sang kolera sa probinsya sa Negros Occidental. Nga ginakipan sang 3 ka makaso sang kolera nga record sa Silay City, samtang tag-isa naman sa Ibi, Magalona kag Victoria City. Sir kay Diaz ang napatay ng 88 anyos. Ang bangod sa tuman nga dehydration gani wala na ini nakasalbar kag gimbawian sang kabuhi kag matapos ang 3 ka adlaw na konfirmar nga napatay bangod sa kolera santo sa laboratory test result. Sunod diri ginahingi sa gobernador ang tanan nga mga alkalde sa probinsya sa Negros Occidental, ang health officers sa tagsa ka local government units nga sigurohon nga matinlo ang ginagamit nga tubig. Sunod kay Diaz, dapat sigurohon nga mayara sang latest nga lab result ang mga water filling stations nga ginakuhaan sang tubig kag kun wala man nagabakal sang tubig kinahanglan nga pabukalan tub sa highest boiling point ang ginagamit nga tubig sa ilang nga mapuluyan. Kabahin man sa advisory sa gobernador nga checkeron sang health officers ang tanan nga mga water filling stations sa tagsa ka local government units sa probinsya sang Negros Occidental agud nga masiguro nga nagasunod ang mga ini sa rules and regulations sa ilang ginabaligya nga tubig. Yes, sir, ang iya nga gina-request sa ato mga mayors nga pag put natin sa DOH kag pag-coordinate man sa PHO, naga-urge si Governor Bong Lacson nga ang tanan nga LGUs kag ang mga publiko na mag-ensure sa practice ang safe acquisition and consumption of drinking water. No? So dapat ang ato ginabaklan pihogid nga may mga license. Kabayan sa pagpahayag, di Negros Occidental Provincial Administrator, Attorney Ray Fernando Diaz.
Ginadoble sa Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit ang efforts ng monitoring kag validation sa mga drug personality sa syudad agud nga matap na ang transaksyon samtang nagahilapit ang Mascara Festival sa bulan sa Oktubre. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Lieutenant Joven Mugato, nagapadayon ang ilang monitoring sa mga drug personalities agud nga matap na ang mga transaksyon sa mga ini samtang nagahilapit ang Mascara Festival. Ginpahayag man ni Mugato nga ginamonitor man sa mga ini ang mga activities sa mga drug personality agud nga mahibaluan ang mga taktika sang mga ini agud makalusot ang ilegal nga droga sa syudad sa Bacolod, ilabi na sa tion nga ginahiwat ang Mascara Festival. Suno pa diri mayara naman sa mga assets nga gindeploy ang mga otoridad sa naglain-lain nga barangay para sa syudad sa Bacolod. Nagpanugyan man ini sa mga ginikanan nga bantayan ng mga kabataan sa ginaupdan nga mga pamatanon, bangod mayara sa mga kaygayunan nga nagakadalahig lamang ang mga ini sa tion nga madakpan ang ila ginaupdan. Sa subong ginatinguhaan ta ginadubli nato ng aton monitoring kag mga validation sang mga drug personalities para man ang ilang mga transaksyon, ma'am. Nabatian siya Police Lieutenant Joven Mugato ang head sa Bacolod City Police Office City Drug Enforcement Unit. Nagaparigan sa monthly appointment sa mga traffic enforcer sa Bacolod City Traffic Authority Office o bitaw agud masiguro nga maayo ang performance sang mga ini. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Major Jun Liba, pinuno sang bitaw ginapahayag sini nga ang monthly assessment pagod under observation ang mga traffic enforcers kag kun makita nga hindi maayo ang performance sa idalom ang o kun ipadalom ang mga ini sa assessment kag kun hindi kapasara mahimo nga ini ang makakas. Sa karon meron na sang 300 ka mga traffic enforcers sa syudad sang Bacolod. Suno kay Liba nakabato na sang sweldo mga traffic enforcers sa bulan nga sang Hulyo apang meron sang jutay nga na-delay. Gipagbansari nga adlaw-adlaw man nga gina-checkar ni Liba paagi sa mga supervisors sang traffic enforcers ang performance sang mga ini. Ang mga supervisors ang nagapasa sang reports nga ginalakipan sang attendance kag performance sa mga enforcers kag gina-evaluate sa pinuno sang bitaw. Suno kay Liba kalabanan nga performance sa traffic enforcers ang satisfactory kag wala man sini ginalipod nga mangyara sang mga pasawaya. Suno man diri nga ang mga supervisors ang ginapasubmit man sang mga reports nga nagapamatuod nga may mga enforcers nga naghalin sa pwesto samtang nag-duty agud nga mga ebidensya sa tion nga sila ang kakason. Ang system ta subong monthly may aras lang appointment job order appointment so monthly so that children then under observation so kung may mga hindi man job sa perform sa mayo so pwede ta sila i-screen i-board para ikakason. Si Police Major Jun Liba ang pinuno sang bitaw. Nagapanindugan ang job order sa syudad sang Bacolod nga nadestino sa Central Market nga nahatagan sila sang ilang asweldo. Suno kay Femar de la Torre nakabato na sila sang ilang asweldo para sa bulan sang Hulyo. Suno kay de la Torre nahatagan na sila sang ilang asweldo kag nagapasalamat ini kay Bacolod City Mayor Alvin Benitez bangod ginatagan sila sang trabaho. Panugyan man sini sa kaupod niya nga mga job order sa syudad nga dapat nga intindihon nga hindi lang mahimuan gilayon sang tikang ang sweldo sang job orders. Bangod bago pa lamang nagpungko ang alkalde sa syudad sang Bacolod. Ginpahayag man sini nga wala sang volunteer nga JOs bangod hindi luyag ang alkalde nga mayara sang volunteers. Sunod diri kada bulan Manila na bato ng ilang asweldo apang aminado man ini nga may jutay nga delay. Yes, supposed to be ang among status as job order dito sa Central Market. Ma'am, it's okay gid. It's because nga ada naman ang among gid nga grasya kag na-action na naman sang aton nga pinalangga nga mayor. As supposed to be wala naman ma'am sang volunteer kay hindi gid gusto si Mayor Alvin nga mag-volunteer. Nabatian si Femar de la Torre job order sa syudad sang Bacolod. Magkatuhay ang pahayag sa mga vendors nga nakapwesto malapit sa Landumon Tower sa 35th Gonzaga Street, Bacolod City. Sanggit pamangkot ko nagasiga ang suga sa nasabit nga tower sa tion sa gagabiyon. Suno sa isa sa mga nagabliga, wala na sini makita ang tower nga nagasiga madugay na samtang gipagdaman ni Glenn Grandida nga isa man sa mga nagabliga nga nagasiga ang Landumon Tower kon gabi. Apang sangit labayan sa Bombo News Team, personal nga nakita nga wala na ginapasiga ang suga sa Landumon Tower.
Kag sa katapusan nga balita, arestado ang 19 anyos nga government employee sa syudad sang Kabangkalan matapos maserbehan sang warrant of arrest. Ginkilala ang suspesado kay John Mark Sales, 19 anyos, lalaki, government employee kag residente sang Purok 5, Barangay 4, Himamaylan City, Negros Occidental. Siya ang giserbehan sang warrant of arrest sa ginupod nga pwersa sang Kabangkalan City Police Station nga ginpangunahan ni Police Lieutenant Dennis Melgarejo, Deputy Chief of Police, kaupod ang Negros Occidental Provincial Mobile Force Company nga ginpangunahan ni Police Lieutenant Colonel John Mokiat sa paglapas sa RA 10883 o kanang New Anti-Carnapping Law. Ang mandamiento di aresto ang ginpermahan ni Honorable Rodney Zamora Magbanwa, presiding judge sang RTC Branch 61 Kabangkalan City, Negros Occidental sang Setyembre 14, tuig 2022 nga may piyansa nga 300,000 pesos para sa temporaryo sini nga kahilwayan. Nakahunong na ang suspetsado sa Kabangkalan City Police Station kaga nagapangatubang sa ginpasaka nga kaso. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 21 minutos na nakaligad sa takna ng alas 5 sa hapon. Aton anay panumalikan antes pa man aton ng mga headlines. Chairman of the Board sa Drug Stores Association of the Philippines Negros Occidental Chapter, suportado ang pagdusok ni President Ferdinand Marcos Jr. ng paggamit sang generic medicines kadugan sa World Generics Month. Negros Occidental Governor Bong Lacson nagahingyo sa mga pumuluyo nga sigurohon nga tinlo ang ginainom kag ginagamit nga tubig sa ila mga puloy-an. Monitoring kag validation sa mga drug personalities sa Bacolod ginadoble sang City Drug Enforcement Unit bilang preparasyon sa Mascara Festival. Mga vendors nga nakapwesto malapit sa Landumon Tower magkatuhay ang pahayag kung nagasiga ang mga suga sini. 19 anyos empleyado sa gobyerno arestado sa syudad sa Kabangkalan bago sa paglapas sa New Anti-Carnapping Law. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 22 minutos na nakaligid sa takna ang alas 5 sa hapon. Mga kabombo, inyo nabatihan ang kabugusan ng pagbalita sang Bombo News and Views afternoon edition karon nga daw sa Miyerkules, petsa 28 sa bulan sa Setyembre, tuig 2022. Kaysa ba na sa masunod nga palatutunan ng Bombo Report sa afternoon edition upod sa kay Bombo Dennis Rubica. Kami ang inyong mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat sa upo na pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Kag sa aton sining Christmas Countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. May nabilin nga 89 días na lang, Pasko na. Kag sa aton sining Bombo News Analysis. Nga ginpadala sa isa sa mga detay para mati isang Bombo Radio Bacolod, ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo, Tangis. Sa kada hibi isang kalibutan, madamo nga mga tao ang nagakapiktuhan, perwisyo sa pangabuhi nga naandan upang sa buluaton kag kaladtuan. Mga lugar nagabalakuon, tubig sa dalanon tama kadalom, ang mga salakyan do balsa lantawon, ang mga bata nagabutwa kag nagasalom. Ang mga bulutuan malinong, wala sang pisara nga nagasigabong, mga estudyante sa ilabalay gapakuribong, tungod ang langit madulom gakurisong. Ang mga trabahador nagpalahuay, ang pagkadto sa ila ubra ginpaiway, sa ulan sila hindi pwede nga magsulay, kung magmalasakit tamagid kabudlay. Si nanay hindi man makapanghalay, ang mga panapton ginpunpon sa kalway, mga basa nga bayo sa bintana ginsablay, sa hangin ginagay, agud magmaladyutay. Sa uma hindi man kaarado si tatay, ang karbaw galubong sa sulay, madanlog ang kahon nagadalhay, mabudlay basi babalian ang tinday. Ang sorbitero husto na lang manghayhay, ang sorbitis natunaw nagkalaumay, ang ulan daw ido kagkuring naggalagsanay, tanan sa malamig nga sorbitis nagpaiway. Ang pagtangis may dala panaghoy, may mga pamilya naman nga makaluluoy, sa lamisa wala pagkaon nga ihamboy, si tatay maluya ang abaga nagahuyhoy. Kalitan ng mabaskog nga lawas, magtrabaho kun ang tsimpo maaliwalas, mga budlay kag tuduhi ang pagimakas, agud hindi magutman kun langit gatagas. Ang ini nga pangunahunag pananawa naging padala ni Joseph Arnido, sang Banwa sang Pulupandan, Negros Occidental.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pass-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtog 7 ka adlaw. The rush heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan hagud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week. Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 34 minutos na nakalikan sa na ang alas 5 sa hapon. Welcome kayo na pagpalagad sa Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition na pang Miyerkules, ng edisyon sa Platuntunan, petsa 28 sa bulan sang Setyembre. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Daw sang San-O lang mga binaan, 88 diyas na lang nabilin, antes maabot ang adlaw sang Paskwa. Welcome na kami na magpalagay sa Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Mga gulugalumon, mga bulubog na ato sila palibot niya sa sunod sa Bacolod kaga probinsya sa Negros Oriental siling Miyerkules ang kapunanon. Kamusta natin masukay, kamusta natin matagpulamate. Welcome natin si mga kabombo, mga nakatutok na live sa aton sa FB kay YouTube channel, mga taga Negros, taga Bacolod, di man sa kabahan sa Pilipinas, di mga bahan sa kalibutan. Ilan na makita ng batin natin pupalagad siling hapon sa inyong Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Inog puli na sa aton sining mga trabahante, buhi na sa aton nga mga estudyante, mga kultura natin mga estudyante natin nagpadulong sila eskwelahan siniyang adlaw sang Miyerkules. Kamusta man aton nga mga managbaligya sa merkado, aton matindiros volunteers ay
Kamusta baklanay? Kamusta ang bintana? Isubong niya nga adlaw sang Miyerkules, no? Gabay pa nakadawa-dawa gawa ton sini nga mga kuana tinderos, volunteers naton. Sila paghanap buhay sini ang adlaw sang Miyerkules. Of course, aton mga driver, banat buto pa sa gyapon sini matino, ga-cater pa sa aton nga mga estudyante nagpauli, mga trabante naton sini nga kapunanon. Halin sa aton tricycle driver, tub-tub sa aton sini nga mga taxi driver. Anong mga balita, no, nga aton hibalon, balita nga gaan aton pagdamot sini nga hapon, pagpangalagad si Platuntunan Bombo Report sa afternoon edition sa aton sini nga mga nagpaunay mga balita lokal, Public Employment Services Office sa Negros Occidental nagkabaton sa award bilang regional grand winner sa Dole Secretary Bayanihan Service 2022 sa bahin sang first class provincial category. Samtang dugang pagkidyang mabalita lokal sa makadag by bus operasyon Petigayon sa may area sa Barangay Banago. Kag ang ato sining Bacolod Traffic Authority magapasiguro nga mangin safe, no, kag hindi makasablag sa flows and traffic ang mga lugar naton diri sa syudad sa Bacolod nga pagabutangan sa mga kiosko sa bahin sa aton selebrasyon sa Mascara Festival. Sa balita sa palibot sang pungsod, ang Commission on Election nagpayag nga magapatigayon sila sang voters registration sa bulan sang Nobyembre kon madayong gid man nga mapospond ining barangay kag SK election sa maabot nga bulan sang Disyembre. Kag isa ka American National ang dakop dito sa NAIA matapos nga nakakuhaan sa nga kapin 20 million pesos nga balor sang sa cocaine. Kag sa aton sini balita gikan sa luwas kapin 3 ka milyon kumapumuyo dito sa may area sang Tampa Bay sa may Florida ang nabutang karon sa peligro bangod sining naglapit ako natalana nga pag-igo sa ila sining Hurricane Ian. Ito, si Hurricane Ian halin sa Cuba nagtuga sa mga pagbaha po dito makorpadulong niya sa may area sang Florida. Sa muna mga balita ang atong gagtubag-tamot balita ato ni May balita ato ni Balon. Sini nga pong palagad niya sa inyo palatuntunan Bombo Report sa afternoon edition. 38 minutos na naligas na alas 5 sapon. This time natin report sa patrol. Report ni Bombo Gracelyn Lobaton ining drug by bus operation sa may area sa Barangay Banago. Of course, yung pagpasiguro mga kansakon sa ato si Bacolod Traffic Authority Office. So, na ni Police Lieutenant John G. Liba ining mga lugar bala, mga dalan naton nga butangan sining mga kiosko. Sa aton silbasyon sa Mascara, especially sa palibot sa nga Bacolod Public Plaza nga hindi man makasablag, no? Hindi man mangin hazard, no? Kag hindi man delikado, sa tinion nga may mga labay nga mga salakyan di pasayro man kun pampubliko. Okay, ti ang bitaw isa man sa mga ginalabayan sa mga papiles, no? Ining kuan ining business permit, no? Sa mga nagarenta kung magarinta sa mga kiosko sa maabot naton nga Mascara Festival. Especially sa palibot sa Bacolod Public Plaza, dalan San Juan, dalan Gonzaga, dalan sa Gatoslao. Aring man kunda sa mga balita po si kay Bombo Gracelyn Lobaton sa patrol. Bombo Gracelyn, mayong hapon kamin. Mga Danis, mayong hapon, isa ka high value individual ang lakpan sa drug by bus operation Petigayon sa police station survey sa diri sa Bacolod, especially sa Purok Kawayan, Barangay Banago. Ang suspesado ang kilala kay Rodrigo Vilonio.
Rodrigo Bilonyo, nagedad sang 45 kag residente sang amo nga lugar. Ini siya Bombo Dennis ang anay preso no sang 2014 kag nakagwa mga duha ka bulan ang nagligad according sa iya no, but hindi siya nag-refuse sa interview mo. So nakuha sa iya ang more or less 17,000 pesos nga baloro sang ginasuskatsahan shabu kag may kabugato ng ini nga 2.5 grams. O, kag ang mga ebidensya ang na-recover, amo ni ang kinsik ang mga history of transparent plastic sachet na may unod nga white crystalline substance spectre shabu, including na ang buy-bus item kag may ara pagid sang mga proceeds, no, 400 pesos. May ara man sang ara pagid nga 200 peso bill nga isa ka bilog. Kag amo na siya ang buy-bus money. Ini siya, kung dahil na piso na siyang 30-40 sa nahambal ko, may kaangtanan man sa gihapon sa illegal na droga kag kamina. As usual, as subject person, ginarinaya nga iya to ang legal nga droga nakuha siya sa naligad nga 2014 sang una sa Japan. Kag Santa Gina, ginadinaya man nga nagabaligya na siya. Kasi ang naligad, Bombo Grace, dumi nadakpan man nga Bilonyo sa may dito gani nga, dagbay-bas na may kwamate do bata to blatong dako-dako yang bulyom nga nakuha sa ila doon dumanto nagligad na do 3 days ago lang yung tagandumanan bla Bilonyo. So ka familiar sa last name, no? Si posible mag parentihan na ini sila Dennis kay ini sa galing niya sa Banago, no? Dito sa bata sa kumasakon sang police station 3. Kag subo-subo pa ni kay ang iya sini nga bata nagkaedad sa 15 anyos, birthday pa subo nga daw. May kagina dito sa mapulong kay pertinan ka sa baran. Ang garindog, kag naluwi sa siya mga kabataan. Pero kay amo naman ni ang natigayon sa iya, natakpan siya, may aragid sa mga ebidensya. No, kag magapangatubang naman siya sa kaso. Ikang tanan sa RA 9165 kung Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. So, lapit na lang gid, 2 days to go. Bumalinis, maskara na. So, kada magid sa aton sa mga preparasyon, kag isa na dira, syempre, ang safety naton sa dalanon, no? Medyo maggotok aton mga dalanon sa bahay sa dalalakson, dason sa public plaza, syudad sa Bacolod, kag amo man sa Bacolod City Government Center o kung ang kilala nga NGC, Bombo Dennis. So, according sa aton sining bitaw head kay Police Major Junzi Liba nga madamo-damo subong mo Dennis ang mga kiosk no nga magapatigayon nira sang pagbaligya dira abi sa area sa public plaza mga less than 300 na da kanina. So kita to makita naton ang mga kiosk ko nga human sa Kawayan no pag wala pa man natapos pero palapit na sa ila sining final no nga design sang kiosk nila kag ang mga ini no gina-applyan man na sang permit ni mga proseso man para nga makatigayon sa ila dira nga pagbulubaligya kag isa sa mga i-comply amo ni ang safety man so no kay may ara din nga mahamper dira sa dalan kay ang responsibility sa aton sining Bacolod Traffic Authority Office nga ang mga kiosk nga tindog dira babutan dapat wala sa nga tawag bala nga sagabal magamper sa traffic kay sa amo nga tion no madamo gid sang tawo nga wala pa sang festival how much more kung may festival so prior to this facility kinahanglan nga testado ang tanan no kag madamo-damo gid ang magapatigayon o kung gusto maka-avail sang kiosk nga ini. So dira sa dalan Lacson 3 days and 3 nights man sila Bombo Dennis. So bisag amo na ka dugo lang or ka lang gid sa ila sempo kagamay lang pero kay kung mag-traffic katama si grabe man sa aton sini nga mga bisita o kung mga galagaw no mga Bacolod nun kag dira sa NGC no dako-dako to ang pwesto so kinahanglan nga hindi siya mag-hamper man sa ginaagyan sang aton sini nga mga
pumuloyo. So kanina or sa naligan yung mga inadlaw yung siguro daan perma gin-check man na no kay daw pa natong agyan nga signatories para nga matigayon kay tilapit na lang daan ang pag-open open sang Mascara Festival. Sa Sabado na, no? October 1, Yes. masart ang aton nga Mascara Festival, Bombo Gracelyn, until Yes. October 23, sa dalan sang sa palibot sa Bacolod Public Plaza mo dang mga Cusco de San Juan, dalan Gonzaga, dalan Gatoslao, kapos din sa Rizal, mga RTWs na yan, mga daigon subangan sang San Sebastian Cathedral, dito man sa may kunali, NGC, kag diri sa may dalan Lacson, no? Yung tatlo kadlaw sa Lacson muning kuan niya during sing electric maskarati ini nga mga dalan dal Bombo Gracelyn, mga mayor ini nga dalanon mo nga ginaagyan gid sa aton nga mga pampubliko nga mga salakyan, Bombo Gracelyn. Sa so kagilbo mo din is mga amo na nga mga dalan 30 ina ka sa ako sige ka one ang heavy nga traffic kag ang congestion kay posible magluntad ang mga mahirap pangayo ng mga insidente bala are mas mayo nga temprano pa lang na na sala na Kumbo, then kay kung makita nila yung gamper ka sa dala nun, hindi kaya pag-aprobahan sang bitaw. Yes, Kaya mo ng responsibility nila. Okay, sa mga nagligad nga Mascara Festival Bombo Gracelyn, ginasira na daw pagkahapon, bala daw sugod alas 4 o alas 5. Ang dalan San Juan, maliko kadablalin ka sa may tubangan si Katedral, kundi mga round trip na itong gagi da pa wala, bagay da sa may tubangan station na 1, no? So, dahil na nagasugod yung mga Cusco. Sa mga previous nga mga Mascara years, no? Pag alas 4 sa hapon, ginasira na da, hindi na malabayan sa mga public utility vehicle. Dito na sila manaog pa idalom, no? Sa may mall, malibot na sila. Nagawa sila da sa may dalan sa Lusuriaga, no? Pasaka naman na sila. So, along San Juan, Gonzaga, Gatoslao, hindi na malabayan mo sa mga previous, no? Tambot kung subong, may mga rerouting na nada pagkahapon, magyapon malabay ng aton nga mga PUJ. Okay, singaton, like subong mo ni oras, na alas 4, alas 5, alas 6, alas hour mo, tidabok ito nagalabay ng mga jeepney. Ito mga Cusco na ton, of course, mga muli oras, guro mo extend sila da one lane sa dalan na ton, kahit kung makita, ito kagamay mo ng ginising mayor gate nga Cusco, abing hinatang sila, amo pa ni-check na guro kung kay Sir Liba kung anong plastada sa dalan sa San Juan, dalan nga Gonzaga, kay dalan nga Gatoslao, pagkaabot sa hapon, once nga mag-open na yung mga Cusco na itong dira, i-close or sige gyapon, sili pulso, kaya kung damo da karong tawo, pinungko, kikinaon da, kasi sige man labay-labay mga sakyan, tapos sibla kung delikado sa mga utod na ito na, Bombo Gracelyn? Yes, po mo Dennis. Kaya kung i-compare ta sa naligad yung mga Mascara Festivals, madutay dito ya ang kiosk balaod mga damo man tuod tawo damo ang kiosk kasi mas damo pag subong damo pag sa dalan Lacson gani mo din is really sa damo na electric Mascara na yes how much more dira sa public plaza as masugod gid October 1 masugod na gani dira sa tubangan sa simbahan madamo na gani ang nagaginostok dira pero much more kung magasugod sa gid ang festival, dako nga problema kung wala mapaparahan mayo. Pero I believe, mayroon na sa mga anticipation, mga plano, kung ano ang plastada sa mga dalanon nga labyan sa mga tao, kag ang routing nga natawag. Oo. So, pamatayan tabo mo, Dennis, ang pahayag sa Bitaw Head, si Police Major John J. Liba. Madamo-damo ginaton subong nag-avail sa kiosk nila in Lacson, pero mayara kita plaza, kag mayara man nga NGC, so madamo-damo ginang amo to nga daw nagbaan, bantad pero to yung tuwan nga mapirmahan da yun, kiti malibot, marouting pa na sa mga signatories. Yes, pero so far, sa mga intermahan mo, ano naman, naka-comply naman gid, no? Yes, so okay, kuan man na mo ng tingog man sila, na gina-comply kag so na before kita mag-sign, gina-check muna natin sa agency nga naga-originate ng papel. So may mga countersigns man, properly sign man sila. So parang gina-sign ka na lang kasi anyway,
after ato lang is after magbayad sila sang payment nila. Isa pa well, ang aton malang obligasyon is to check kung nag-hamper sila sa aton na traffic just the time na daw hindi siguro mo pirma, but then naisurihan naman na po ni chance nga daw nakamiting naman nagplastar naman na naman before pa ilang pasaran sa mga kiosk natin. Dara kita dara sa isang data, for example, pila ang ara sa plaza. Well, digid na akong exactly ma-remember, so that we have siguro sa plaza lang alone, do we have mga 300 siguro, I think, or 300? less than, no. So, hindi lang yun, estimate ko lang na kay kung particularly na, nalantaw kung pila sa number, so. About sa NGC. Sa NGC, ang mga kay dalag ko na kaya ng Diyos ko, palibot na sa NGC. Sa isa pa to, sir, sa Lacson Thermal mo? Sa Lacson, yes. Ang sa Lacson natin is one malana 3 days, malana sila 3 days, 3 nights, starting October 21 to 23 na lang. Damo man sila. Yes, damo man, no? Damo man kasi medyo malaba subong ang i-occupy nila from Cottage Road, close kita then going Ramos or Biscayne Drive. Then maliko na sila ang aton nga sa North Capitol Road, close man naton going Lacson. So bada-bada po ang mga mag-plastar nga kiosk. Oo. So, sir, ang imong sininga mensahe regarding sa mga nagplano kasi nagpa-perma na kantigad. So, may ara bala ng reklamo sa amo sa Bombo. Sa ligad-ligad pa rin, sir, regarding sa pwesto. So, kung okay naman, may compliance man, anong imong mensahe? Well, oo, amo na sa balta ang ilan na pag-comply sa mga kiosk na throw na siya sa aton accredited organization, which is the Yuhum Foundation. Oo. So pagkawan sa ara naman agi mo na sa series of meetings. So there's no reason siguro nga mag-question pa kay once na-approve naman na sa Yuhum Foundation, meaning daw na-arrange naman na sila properly. So ang aton niya obligation to check lang aton traffic. So kasi man na, kaya man tayo makita ang problema kay nag-attend man tayo sang series of conferences or meeting nila. So, okay man. Ambo, Dennis, na-check na to kanina. Ayaw man kay kadasig isang pag-ubra nila. So, hopefully, buwas siguro, madamo, nagidaan na human na, kamanggaplasta na kayo dito kanina, lapit sa kanuping ang gatubang simbahan. Meron na to ka-plaster nga nagabaligya na gani na shades pala. So, hopefully makatigayon sila layon. Kamuna, di lang mag-hamper sa traffic para wala kita isang problema. Okay. Kung meron isa mo ng mga report nga nagikan sa patrol, ni si Bombo Grace, yun na ba itong performance ng radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod sa radyo. Bombo! Damo salamat Bombo, Gracelyn, Lobaton sa mga ang mga last minute nga mga preparasyon sa ato sinibitaw nga ensure nga may mga dala naton nga pagbutahan sa nga maskara kiosk hindi man makatagid sa nga sobrang nga sablag sa flow sang aton siniya nga trapiko. 54 minutos na nakaligan stock na alas 5 usapon. Pagbalik siya patutuan, dugang pag hindi matalakayan. Ipay karon sang kumelek. Nga kung ma-postpone gid man ng barangay election nga natala na sa December 5. No? By November ko na magpatagayan naman sila sa nga voters registration. Kag pala pagit ka matalakayan, aton pa nabalikan makaligan lang mga pala mga importante nga mga pahanumdom.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pass-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga Magandang gabi Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Evening Edition, Setyembre 28 na 2022 sa Christmas Countdown, 98 days to go bago naman ang Christmas Day sa ulo ng ating mga balita. Ang supply ng bigas dito sa Pilipinas sasapat hanggang sa holiday season sa kabila ng sunod-sunod na bagyo na dumaan. Samantala, sa ulat panahon ng bagyong si Luis na panatili ang lakas habang nasa silangan po ng Luzon, yung mga autoridad inaalerto pa rin ang publiko sa pang low pressure area na papalapit din sa bahagi ng Visayas at Mindanao. Ang appointment naman ni Budget Secretary Pangandaman kinumpirma na ng Commission on Appointments. Samantalang mga foreign envoys o mga ambassadors tiniyak din na tutulong para sa mga Pilipinong naapektuhan kasunod ng pananalasa ng Super Typhoon Karding. Ang panukalang gawing legal na ang paggamit ng medical marijuana sa bansa umani ng iba't ibang reaksyon mula sa Philippine Drug Enforcement Agency, Dangerous Drugs Board at maging sa mga senador. Samantala pa rin, Justice Secretary Rimulya naman ay ginit na walang jurisdiksyon ng ICC sa judicial system ng Pilipinas para mag-imbestiga sa drug war noong nakarang administrasyong Duterte. At sa international news naman, ang death toll sa Iran pumalo sa 76 dahil yan sa lumalawak na anti-government protest. Sa sports balita naman, NBA superstar Kevin Durant at head coach nagkaayos na umano. At sa entertainment news naman, ang Pinoy documentary short film panalo sa 3 mga film festival sa labas ng bansa. Bago sa detalye, kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombel Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo ka-Star Nation, siniguro ngayong araw ng Department of Agriculture at National Rice Program na sapat ang supply ng bigas sa Pilipinas kahit pa nagkakasunod-sunod ang pagdaan ng mga bagyo. Sa ngayon na niya ay local palay production ngayong taon ay abutin sa 19.5 million metric tons o kaya naman ay 12.7 metric tons sa kabila ng problema rin sa ibayong dagat tulad ng issue sa presyo ng produktong petrolyo, fertilizer at iba pang mga inputs. Bate naman sa Department of Agriculture Rice Supply and Demand Outlook. Okay naman para ngayong taong ito, nitong buwan ng Setyembre, nagpapakita na ang total annual supply ay naitala naman sa 17.3 million metric tons habang ang total annual usage ay nasa 15.1 million lamang na metriko tonelada. Nangangulagan ito mga kabombo ka-Star Nation na meron pang sobra na 2.2 million metriko tonelada. Katumbas siya ng 6 na pong araw hanggang sa holiday season. Liban sa mga nabanggit, meron din daw darating na import arrival na aabot din sa 2.7 million na metriko tonelada sa unang 3 quarters ng papasok na mga taon. Samantala, inulat din naman daw ng Agribusiness and Marketing Assistance Service ng Kagawaran, wala namang kalakihang paggalaw sa presyuhan ng retail price ng commercial rice sa mga palengke sa Metro Manila mula buwan ng Hunyo hanggang Setyembre. Inalimbawa pa ng departamento na ang prevailing retail price sa imported well-milled at regular milled rice ay natili pa rin sa pagitan ng 39 pesos hanggang 38 pesos kada kilo. Habang doon naman sa local well-milled at regular milled rice, ang presyuhan naman ay nasa pagitan ng 40 pesos at 38 pesos kada kilo. Samantala sa ibang balita naman, posibleng tumaas ang water rates sa susunod na taon dahil yan sa impact ng pagsadsad ng halaga ng Philippine Peso ayon sa Metropolitan Water Works and Sewerage System o MWSS. Sa kabilang nito, ayon naman kay MWSS Chief Regulator Patrick Lester T, na gagawin nila ang kanilang makakaya para malimitahan ang nakaambang pagtaas sa water rates sa susunod na 5 taon para hindi mabigla
ang mga consumers. Kabilang nga sa mga siniserbisyuhan ng Maynilad ay ang West Zone. Sakop dito ang syudad ng Caloocan, Las Piñas, Makati, Malabon, Manila, Muntinlupa, Navotas, Parañaque, Pasay, Quezon, Valenzuela at gayon din ang mga lugar doon sa may probinsya ng Cavite gaya ng lungsod ng Bacoor, Cavite at Imos at sa bayan din ng Kawit, Novelita at Rosario. Nito lamang ang araw ng Martes, ang halaga ng Philippine Peso ay patuloy sa pagsadsad kontra sa US dollar sa nakalipas na 5 trading days na nagsara yan sa 58 pesos and 99 centavos kontra sa $1. Ito na ang ikalabing isang pagkakataon na nasa all-time low ang halaga ng peso ngayong buwan lamang yan. Bombo Weather Update. Kukuha muna tayo ng update dito po naman sa lagay ng panahon. Dahil sa matapos itong super bagyo na si Carding, meron na namang nagbabanta na bagyo. Nasa Bombo Radio Weather Center, si Bombo Dennis Samito. Napanatili ng Bagyong Luis na ngayon ay nasa loob ng Philippine Area of Responsibility ang kanyang taglay na lakas ng hangin. Ang nakikita ninyo sa mga nanonood via Facebook Live at YouTube Live ng Bombo Radio Philippines, yung nakabukod na kumpul ng kaulapan, yan yung Bagyong Luis. Hindi man kalakasan pero patuloy pa rin sinusubaybayan ng mga weather specialist. Dahil ngayon ay typhoon season at may iba pang mga weather system na maaaring makaapekto rito. Ang naturang sama ng panahon ay namataan sa layong 1,055 kilometro. Yan ay sa silangan ng extreme northern Luzon. So medyo mataas ang kanyang lokasyon at maliit o malabo ang tsansa na ito ay direktang tumama. Lalo na dun sa mga lugar na dati nang hinagupit ng Super Typhoon Carding. So itong area ng Luzon na dinaanan ng Super Typhoon Carding ay napakalayo kung ihahambing dun sa linya ng magiging direksyon ng naturang sama ng panahon o yung Tropical Depression Luis. So kung mapapansin, Bombo Elbar, isa siyang Tropical Depression. Ibig sabihin, mahinang uri ng bagyo. Ang lakas nito sa kasalukuyan ay nasa 55 kilometers per hour at ang kanyang gustiness o yung pagbugso ng hangin ay aabot naman ng 70 kilometers per hour. Patuloy pa rin susubaybayan yan dahil maaari pa na manatili yan hanggang bukas dito sa loob ng Philippine Area of Responsibility. At sa ngayon, ipinapakita naman natin yung tracking ng naturang sama ng panahon sapagkat yung mga natatakot, mga kababayan natin na medyo na trauma dito sa Super Typhoon Carding, eto mga kabombo, mga ka-Star Nation, hindi siya direktang tatama sa lupa kundi pataas ang kanyang direksyon o patungo doon sa may bahagi ng Japan. Nangangahulugan ito na walang mangyayaring landfall. Kung magkakaroon man ng ilang pagbabago, ay madedelay lamang yung kanyang pag-usad papalabas ng Philippine territory. Itong borderline ay ito yung itinuturing na boundary ng Philippine Area of Responsibility at magkakaroon lamang ng konting antala kung babagal yung pag-usad ng naturang bagyo. Pero mananatili pa rin doon sa kanyang tracking dahil may ibang mga weather system na nakakaapekto sa kanya kasama na yung ridge of high pressure area na matatagpuan dito sa may itaas na parte at ito yung nakakahadlang para lumapit ang naturang sama ng panahon sa nasabing bahagi ng mundo. At pati na dito sa atin, sa Pilipinas, ay hindi siya direktang makalapit dahil may iba pang umiiral na weather system. Kagaya ng habagat na umiiral din, papaakyat ang kanyang direksyon. Samantala, maliban nga dito sa binabantayan nating Bagyong Luis, isa pang low pressure area ang patuloy na minomonitor sapagkat hindi pa man siya organized o yung organisado buo ang naturang low pressure area, dito rin naman kasi nanggagaling ang mga nagiging bagyo at yan ay posible na mangyari sa mga susunod na araw. Pero dahil medyo malapit na ito sa lupa, nasa loob na kasi ito ng Philippine Area of Responsibility, mas maliit yung tsansa na ito'y lumakas at maging ganap na bagyo. Pero hindi pa rin totally inaalis ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration yung ganung posibilidad. Lalo't ang lahat naman ng klase ng bagyo ay nanggagaling
sa low pressure area. Kinakailangan kasi ng komposisyon ng low pressure at yung iba pang nakakaapekto ay nagiging factor, nag-aambag-ambag yan para maging isang ganap na bagyo. Lalo na kung medyo mainit ang temperatura dito sa karagatan o yung bahagi ng Pacific Ocean, mas mabilis na nabubuo itong naturang mga sama ng panahon. So maliban dyan, sa Bagyong Luis, may low pressure area at nananatili din ang pag-iral ng hanging habagat. Bombo Elmar? Alright, at least makahinga tayo ng maluwag, Bombo Dennis. Maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis. Mula sa Bombo Radio Weather Center, ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman sa ibang balita, kinumpirma ngayon ng Commission on Appointments o CA yung tinatawag na ad interim appointment ni Secretary Amina Pangandaman bilang Department of Budget and Management Secretary. Si Pangandaman ay kabilang sa mga cabinet members o secretaries na kinumpirma na rin na makapangyarihan commission appointments sa kanilang pagdinig kanina. Kabilang din dito sina Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo kasama ang 23 mga foreign affairs officials matapos ang kanilang kumpirmasyon sa committee level. Isasalang na sila sa plenaryo para naman sa pinal na kumpirmasyon ng kanilang ad interim appointment. Samantala, nakisimpatya naman ang mga foreign envoy na nakabase dito sa Pilipinas para sa mga Pilipinong nasalanta ng nagdaang Super Typhoon Karding at tiniyak na tutulong ang kani-kanilang gobyerno. Una na ngang nagpaabot ng mensahe ng pakikisimpatya si Chinese Ambassador to the Philippines Wang Shilian para sa mga apektadong Pilipino at nagpaabot din ito ng pakikiramay para sa mga pamilya ng mga nasawing 5 magigiting na rescuers mula sa Bulacan. Sinabi nito na laging handa ang China para umalalay sa bansa at umaasa sa mabilis na pag-recover ng mga apektadong lugar. Tumulong naman ang US Embassy sa Manila sa paghahatid ng food packs at shelter tarpaulins para sa mga typhoon victims sa Central Luzon at Region 4A sa pamamagitan niya ng pagbibigay ng trucks. Sinabi naman ni US Ambassador to the Philippines Mary Kaya Carlson na handa ang Amerika na makipagtulungan sa gobyerno ng Pilipinas at kanilang partners para makatulong sa recovery din ng Pilipinas. Nagpahayag din ng pakikiisa ang United Kingdom sa Pilipinas sa katauhan ni British Ambassador Lori Bufils habang umapila naman si Japanese Ambassador Kushikawa Kazuhiko sa mga Pilipino na maging matatag sa gitna ng kinakaharap na pagsubok. Tiniyak naman ni Australian Ambassador Designate to the Philippines Hei Kyung-yu na handa rin itong tumulong sa recovery efforts ng bansa. Samantala naman, tumaas na raw sa 10 katao ang napaulat na nasawi dahil pa rin sa pananalasa ng bagyong si Karding. Ayon kay National Disaster Risk Reduction and Management Council Deputy Spokesperson Rafi Alejandro, yung nadagdag na nasawi mula naman sa Baliwag, Bulacan matapos malunod, habang isa naman ay mula sa Tanay, Rizal. Kabilang dito yung 5 rescuers na namatay matapos malunod sa may San Miguel, Bulacan at 2 pang nasawi ay dala na rin sa pagkalunod at motorcycle accident doon sa Zambales, habang isa naman ay nasawi dilan sa landslide doon naman sa Bordios, Quezon Province. Ayon pa sa NDRMC, tumaas din ang bilang ng mga napaulat na nawawala mula sa dating 3 ay naging 8 na. Ang karagdagang 2 naman nawawala na iulat doon sa Antipolo, Rizal. Ang isa naman ay sa Patnanungan, Quezon. Mayroon namang 2 mangisda ang napaulat din na missing sa may bahagi naman ng Mercedes, Camarines Norte. Una rito, batay sa data ng ahensya, nasa 157,000 katao o 39,000 pamilya ang apektado ng bagyo mula sa mahigit 1,000 mga barangay sa Ilocos, Cagayan, Central Luzon, Calabarzon Region, yung Mimaropa Area, Bicol at Cordillera Administrative Region. Nakapagtala naman ng kabuuang 23 million pesos na nalaga sa pinsala sa nasabing mga lugar dalan pa rin sa nagdaang bagyo. Kaugnay naman ng balitang yan, pumalo na sa 1.97 billion pesos ang pinsala ng Bagyong Karding sa sektorya ng agrikultura batay naman sa bagong datos mula sa Department of Agriculture. May pag-uulat si Bombo Eliza Eclarinal. Naglabas ngayong araw ang Department of Agriculture o DA ng mga bagong datos ukol sa iniwang pinsala ng Bagyong Karding nitong nakalipas na weekend.
Tinukoy ng kagawaran na kabilang sa mga matinding naapektuhan ng pananalasa ng bagyo ay ang Cordillera Administrative Region o CAR, Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon at Bicol Region na may kabuang 148,091 hectares, nakatumbas naman na 1.97 bilyong pisong pinsala ng bagyong Karding sa mga magsasaka at mangingisda na aabot naman sa 114,446 metric tons na pagkawala ng produksyon. Dagdag dito, kasama sa kabuuan ng pinsala ay sa pananim ng palay, mais, high-value crops at iba pang mga poultry supplies. Kaugnay nito, tiniyak naman ng Department of Agriculture na may nakahanda na umanong 170.34 milyong halaga bilang ayuda sa mga magsasaka na magtatanim ng palay, nasa 23.16 milyong halaga para sa pagpapatubo ng mais, 13.55 milyong halaga para sa mga nasirang gulay at 2.45 milyong halaga naman sa mga livestock supplies. Sa ngayon, ang Department of Agriculture ay patuloy na nagsasagawa ng kanilang assessment sa tulong ng Regional Field Office o RFO at iba pang mga ahensya kaugnay sa mga nasira ng nasabing bagyo para tugunan ang mga kinakailangan ng mga naapektuhang magsasaka at mangingisda. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Aliza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala naman sa ibang balita, ipinanukala ng Department of Migrant Workers Secretary Susan Tutso Opley ang pag-criminalize sa paggamit ng mga ahente para sa pag-recruit ng mga Pinoy domestic helpers na magtatrabaho sa abroad. Ginawa ng kalimaturang proposal kasabay ng pagsasagawa ng Senado sa pagdinig sa pagkamatay na rin ng isang overseas Filipino worker sa Saudi Arabia na si Jovelyn Tang Andres. Si Andres ay na-recruit ng isang nagangalang Emma Fernandez na ayon sa head ng Philippine-based recruitment agency ay isang kalihim umano ng Saudi Arabia-based firm na natasa na magtungo sa Pilipinas para mag-follow up sana sa mga aplikante. Subalit ayon kay Secretary Ople, ipinagbabawal ito dahil sa tanging ang mga empleyado ng local recruitment agency lamang ang maaaring magproseso ng employment ng mga aplikante. Ipinaliwanag din ng opisyal, may tuturing si Fernandez na illegal recruiter dahil sa hindi siya empleyado ng isang lisensyadong ahensya at malamang ay may komisyon pa itong natatanggap sa bawat naman ma-recruit nito. Naniwala pang opisyal ng ganitong uri daw ng recruitment ay isa sa dahilan sa likod naman ng maraming welfare cases dahil sa walang accountability sa parte ng naturang mga ahente. Kaugnay nito, sinabi pa ni Secretary Ople na makikipagkita siya sa iba't ibang asosasyon, recruitment agencies para mag-deploy ng domestic helpers abroad para tugunan ang talamak na recruitment ng mga OFWs sa pamamagitan ng mga ahente. Sinabi pa ni Secretary Ople, nakatakdang magtungo si Migrant Workers Undersecretary Patricia Yvonne Kawanan sa Saudi Arabia sa Oktubre kung saan tatalakayin sa pagpupulong ang kukulang aksyon na gagawin laban sa Saudi Arabia-based recruitment firm sa kaso ng nasawi namang OFW. Samantala naman, magpapahiram ang National Irrigation Administration o NIA ng centrifugal pumps para yan sa mga magsasakang naapektuhan ng nagdaang bagyo para sa kanilang irrigation system bilang paghahanda na rin sa posibilidad na food shortage dahil maraming pananim ang napinsala sa sektor ng agrikultura. Ayon kay NIA Administrator Benny Antipurda, mas mura kasi ang naturang kagamitan at makakapagbenepisyo pa ito ng marami para sa mga irrigable lands. Dagdag pa dito, ang isang centrifugal pump ay nagkakahalaga ng nasa 100,000 o 100,000 pesos hanggang 12,000 pesos at kaya nga ma-irrigate ang 3 hanggang 5 ektarya ng lupa. Una nga rito, base na rin sa latest data na nagmula sa Department of Agriculture, umaabot na sa mahigit 1.29 billion pesos ang halaga ng pinsala at nawala sa sektor ng agrikultura. Saklaw na rin dito ang mga agricultural areas mula doon sa Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, Central Luzon, Calabarzon at maging sa Bicol Region. Samantala pa rin, napigilan naman daw ang posibleng malawakang pagbaha at paglalagay sa peligro sa buhay ng maraming mga tao sa ginawang maagap na pagpapalabas din ng tubig naman sa ilang dam sa Luzon sa nagdaang pananalasa ng bagyo namang itong si Karding.
Ito naman ang assessment ng Irrigation Administration na kung saan Sabado pa lamang ay sinimulan nila ang pagpapalabas na ng tubig lalo na sa Magat Dam at natapos sila Lunes ng hapon. Ayon naman sa mga opisyal, isang gate lamang ng Magat Dam ang kanilang binuksan noong Sabado at nakontrol naman ang tubig mula sa lakas ng bagyo at hindi na kinailangan pang magbukas ng isa pang gate ulit. Magandaan niya naging resulta nito dahil sa nabalansi naman ang takbo ng tubig pati sa river system ng Rio kaya hindi ito ubapaw at hindi raw nagresulta ng pagbaha sa may lalawigan ng Aurora kasama yung Isabela. Naging matagumpayan niya ang kanilang operasyon na talagang binantayan ng husto kaya naman maraming buhay at ari-arian ang nailigtas sa kasagsagan ng malakas na bagyo. Samantala sa mga karagdagan pang balita, ang panukala naman na gawing legal na ang paggamit ng medical marijuana dito sa Pilipinas. Umani yan ng iba't ibang reaksyon mula yan sa mga senador. Pero bago mo yan, basta ibang muna tayong mga balita. That's right, Bombo Everly. Bago tayo magpatuloy, kasama natin live nationwide or worldwide. Mula mismo dyan sa NDRMC, Office of Civil Defense, ang tagapagsalita po, Assistant Secretary Rafi Alejandro IV. Magandang gabi po sa inyo, si Bombo Elmar po ito, si Bombo Everly, aking partner, ang co-anchor. Kumusta na po kayo? Good evening po sa iyo, Assistant Secretary Rafi. Okay, good evening po Elmar and Everly. Magandang gabi po sa ating mga tagapanood at tagapakinig. Po, baka may latest ka ng mga datos dyan na hawak sa assessment, lalo na kayo po ang namumuno dito sa pag-assess sa nakaraang pagdaan ng super bagyo na si Carding. Go ahead po, Assistant Secretary. Ito nga, ongoing pa rin ang ating assessment together with our regional offices. At ito nga, so far talagang sa agriculture sumisentro yung malaking damage sa atin, dala nitong Carding. Ito nga, kapapasok lang din ng report sa amin ng DA na halos umaabot na sa 1.97 billion ang ating total value loss, covering a total area affected na 148,091 hectares. No? So malaki pa rin dyan yung rice ang apektado, yung corn and then yung other high value crops. No? So yan po ang latest natin sa infrastructure naman talaga. Mukhang mababa pa yung pumapasok na report kasi as of now, no, nasa 23 million pa lang covering CAR and Memaraw pa. Hindi pa pumapasok yung assessment na nanggagaling sa Regions 4A which covers Quezon and Region 3. But yun nga, nung nakausap natin yung ating mga tauhan, yung ating mga regional directors, mukhang sumesentro una sa agriculture and pangalawa, dahil sa sobrang lakas niya, talagang maraming nasiraan ng bahay. So far, meron tayong 3,708 damaged houses. Halos 1,000 dyan ay reported to be totally damaged. And the rest, 2,600 plus, ay partially damaged. So, sa Pulilio Island alone, yung pumunta yung aming regional director kanina doon at nagdala ng tulong at nag-assess na rin, halos ang report nila ay 1,074 houses have been damaged, no, sa Pulilio Island. Yung totally doon, 1,004 and yung partially nila ay 70. And ganun din, more on agriculture ang sira doon sa Pulilio Island at yun nga, nag-declare na rin ng state of calamity sa Pulilio Group of Islands. So yun po, tuloy-tuloy ang ating relief operations. Nandyan po ang ating DSWD na nangunguna sa effort na yan, supported by OCD sa logistics ng ating armed forces, sa pagbibigay ng mga transportation, no, lalo na mga helicopters na nagdadala ng mga relief items doon sa mga far-flung areas, lalo na sa isla ng Pulilio. And sa confirmed dead naman, meron na po tayong report, no, na natanggap na umabot na sa 10 yung reported dead in Regions 3 and Calabarzon. 7 dyan ay sa Bulacan, 6, isa sa Zambales, and yung 3, Zambales isa, Bordeos, Quezon, Tanay, Rizal, inaantay na lang natin yung documentation nito. So yan po ang ating latest on the casualty. And meron pa ring reported missing sa Camarines Norte, sa Antipolo, at saka sa Quezon.
It's good to hear na naabot na rin ng tulong ayuda itong isla ng Pulilio na napakalayo. By the way, so far, kumusta naman yung pangangailangan doon po naman sa mga relief goods sa mga lugar na naapektuhan na ASEC Rafi? Kumusta naman yung pamamahagi? Opo, tuloy-tuloy naman ang relief goods. Wala po tayong problema pagdating sa pagkain. But ito po ang urgent needs ngayon sa ilang communities. Yung generator, yung gasolina para suportahan yung operation ng generator at mga diesel. Yan po. Isa po yan ang nakita nung aming director doon sa Pulilio Islands na kailangan nila kaagad. At yun naman ay binibigyan natin ng solusyon. Meron naman tayong mga available generator sets na pinapadala na natin doon sa isla. And other areas also needing assistance ay tuloy-tuloy naman sa Aurora, dito sa Central Luzon, pagbibigay natin ng mga housing materials, tulad ng mga shelter repair kits. Nagpadala na tayo doon sa isang probinsya sa Aurora, at syempre dito sa Pulilio ay kumikilos na rin yung ating DSUD para matugunan ang mga kailangan doon para ma-repair yung mga kabahayan ng ating mga kababayan po. Bago kita pakawala na ASEC Rafi, may nagbabanta yata yung report namin kanina na panibago namang bagyo o low pressure o sama ng panahon. Baka gusto nyo pong manawagan at alerto muli. At sabi nga, pinupuri ang ating otoridad ngayon dahil sa talaga na paghanda natin itong bagyong si Carding at kukunti yung casualties. What about yung darating pa ng mga sama ng panahon? Baka may babala po kayo, ASEC Rafi. Oo, i-remind ko lang, alam naman natin to lahat, nasa end of September tayo, may 3 buwan pa bago matapos ang taon at talaga ito na yung typhoon season sa atin. So ine-expect natin minimum may 5 hanggang 6 minimum na typhoons na darating pa. In fact, meron po tayong binabantayan ngayon. Although ang maganda naman ang forecast ng Pag-asa, baka hindi ito tutuloy, Pero ganun pa man, kami ay nakahanda para tingnan ito, i-monitor, and of course mag-issue kagad ng mga warnings kung kailangan. But ngayon po, ang paalala ko lang sa lahat, nasa typhoon season na tayo. Kung maaari lang po, mag-prepare tayo, makinig po sa mga otoridad at mag-cooperate po talaga. Kasi the key to our success is really cooperation. It's a whole of nation, whole of society approach pagdating po sa mga kalamidad. ASEC Rafi, sana magpatuloy yung ginawa dati ng NDRMC, yung habang papalapit yung bagyo, tuloy-tuloy yung mga natanggap sa mga text, At napansin ko, ang dami nagkakanyang kwentuhan. Uy, may padala na naman ng NDRMC. Sana magpatuloy yun. Kudos muli sa NDRMC. Tuloy-tuloy po yan. Siguraduhin natin na tuloy-tuloy yan at i-improve pa natin yung pagdadala ng mga early warning messages po. Good luck po. Isa po sa veteran dyan sa Disaster Management, Assistant Secretary Rafi Alejandro IV, Civil Defense Deputy Administrator for Operations Spokesman. Good evening po sa inyo, ASEC. Good evening po at magandang gabi sa ating lahat. Magandang gabi din po. Alright. Samantala, balik pa tayo sa ating dagdag na balita, Dahilan sa iyong panukalang gawing legal ang paggamit ng medical marijuana sa bansa, abay matinding pinagdebatihan po dyan sa Senado. At may report niyan si Bombo Raymond Tinasa. Umani ng magkakaibang reaksyon dito sa pagdinig sa Senado ang panukalang gawing legal ang paggamit ng medical cannabis o marijuana dito sa ating bansa. Sa pagdinig ng Committee on Finance kaugnay sa budget ng Dangerous Drugs Board o DDB at Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA, tinanong ni Senator Robin Hood Padilla ang posisyon ng dalawang ahensya kaugnay sa kanyang isinusulong na medical marijuana. Sinabi ni PDEA Director General Wilkins Villanueva, suportado nito ang panukala basta magkaroon ng malinaw na regulasyon. Pero para kay DDB Chairman Catalino Cuy, kailangan pa itong pag-aralang mabuti dahil bagamat may benepisyong medikal ang marijuana, nandyan pa rin ang risk na maaring maabuso at eengganyo ng maraming adika. Si Senador Ronald De La Rosa na siyang chairman ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs ay pabor din dahil maliban sa medical issue, may tulong din daw ito sa ekonomiya. Maaari daw itong pagkakitaan ng mga local farmers at hindi na habol ng habol ang PDEA sa mga nagtatanim ng marijuana lalo sa bahagi ng Cordillera. Samantala, inaprubahan na ng Finance Subcommittee
ang budget proposal ng PIDEA at Dangerous Drugs Board. Thumbs up, thumbs down. No, Wilkins, thumbs up, thumbs down. Thumbs up, sir. Okay. Medical form. Medical PIDEA. PIDEA is thumbs up for medical marijuana. DDB Chairman, Secretary Catalina Toy, sir. Sa isang schedule lang po yon. Pero kasama po rin po siya doon sa schedule 1 na tinatawag na nakitaan nila ng possible medical use. But the risk is still there. Kaya ang posisyon naman po ng DDB dyan, remember, ang DDB po ay board. Meron po kaming mga member dyan na katulad ng Department of Health na sila po ang mga eksperto sa bagay na yan, mga medical matters. Kaya we deferred sa position at sa recommendation ng Department of Health, ng Philippine Medical Association, kung ano ang kanilang recommendation at position with regard sa medical use ng marijuana. Kung ito'y na-exploit natin economically, halimbawa magiging legal yung medical marijuana dito sa ating bansa, ay napakalaking source nito, napakalaking source of income ng mga taga Cordillera, yung mga marijuana plantation doon na kusang tumutubo doon sa kabundukan. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Ang naturang health news, itid po sa inyo ng Immunomax, the one and only immunomodulator made with pure CM glucan. Samantala, kapapasok lamang na advisory mula po naman sa Ninoy Aquino International Airport, maging yung Pag-asa ay pansamantala po nga napatigil ang operasyon alas 5:49 kanina dahil po naman sa inilabas na Pag-asa na lightning red alert. Naturang pagpapalabas ng alert ng Pag-asa ay bunsod pa rin na malakas ngayon na buhos ng ulan sa ilang bahagi ng Metro Manila at patuloy ring naranasan itong malalakas naman na ulan at ginarin itong lightning red alert na inilabas ng Pag-asa. Samantala sa patuloy pa ng ating mga balita, walang pagbabago sa ngayon sa schedule events may kinalaman sa barangay at sangguniang kabataan elections na nakatakdang isagawa sa Disyembre ngayong taon. Ito ay ayon naman kay COMELEC spokesperson at ginarin ang pagkumpirma rin mula mismo kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Malala na sa halip na sa Oktubre 6 ang filing ng Certificate of Candidacy para sa December 2022 barangay at sangguniang kabataan elections ay magasimula sana sa Oktubre 22. Base naman sa updated calendar activities ng COMELEC, ang paghahain ng COC ay mula sa Oktubre 22 hanggang 29 ng taong kasalukuyan maliban sa October 23. Sa kabilang banda naman, ang dito kay Chairman Garcia, tinitingnan nila ang pagsimula ng pag-imprinta ng balota para sana sa barangay at sangguniang kabataan elections. Bukas na sana yan, Setyembre 29. Ayon pa sa COMELEC, hindi na nila may pagpapaliban pa ito kung saan nakatakda itong magtungo sa National Printing Office para sa pag-embed ng secret marking ng mga balota para naman sa nasabing halalan. Ipinaliwanag pa ni Chairman Garcia, mayroon isang probisyon sa bersyon ng Senado ng panukalang batas na naglayong ipagpaliban ang barangay at sangguniang kabataan elections mula Disyembre ng kasalukuyang taon sa Disyembre ng taong 2023 na wala sa bersyon ng panukalang batas doon naman sa Kamara. Sa ganitong senaryo niya, ayon sa COMELEC, nagkakaroon daw ng Bicameral Conference Committee para talakayin talaga ang nasabing probisyon. Tinutukoy ng COMELEC Chairman ang probisyon sa bersyon ng Senado kung saan nakasaad na lahat ng mga SK candidates ay dapat ang mga kwalipikado para sa barangay at SK elections sa taong ito ay kailangan din na kwalipikado sakaling ang halalan naman ay ma-reschedule sa Disyembre ng susunod na taon. Ito anyang isa sa mga dahilan para maantala ang pagpasa na naturang proposed measure bilang isang batas. Malala na ito lamang Martes nang aprobahan na rin sa Senado ang panukala para naman sa pagpapaliban ng barangay at sangguniang kabataan elections. Samantala pa rin nag-issue naman ang Metropolitan Waterworks and Sewerage System Regulatory Office ng isang resolusyon na nagpapataw na rin ng financial penalties sa Maynilad na nagkakalaga naman ng 9.3 million dila naman sa patuloy na water service. At ginarin yung mga interruption mula pa noong buwan ng Mayo hanggang naman sa kasalukuyan ng taong ito ng Hulyo kung saan nga sa loob ng Putatan Water Treatment Plant Supply Zone, ito po yung Southern part ng West Concession Area. Ito'y matapos
Matapos na madiskubre ng MWSS sa kanilang isinanggawang investigasyon, nalabag pala ng Maynilad Water Services ang service obligation nito para matiyak ang availability ng supply ng tubig 24 hours sa loob ng 15 araw sa mga connected customer dyan sa lungsod ng Las Piñas, Muntinlupa, Parañaque at ilang parte pa ng Cavite Province, kasama dyan yung Bacoor, Imus at Cavite dyan sa Noveleta rin at Rosario. Ayon pa sa MWSS, ipatutupad ang penalty sa magitan ng bill rebates sa mga apektadong Maynilad customers simula naman sa Nobyembre. Tatalakayin naman sa Oktubre ang nature, yung scope at iba pang detalye ng rebate program. Inatasan ng MWSS ang Maynilad na bilisan pa yung implementasyon ng kanilang proposed mitigating measures para matugunan naman ang deteriorating down na water supply sa Laguna Lake at matiyak ang tuloy-tuloy na supply ng tubig sa loob naman ng kanilang mga service areas. Abangan pa ang detalye ng mga balita. Itong si Justice Secretary Remulla, iginit pa rin walang jurisdiksyon ang International Criminal Court dito sa Pilipinas. Bago ang balitang yan, mga paalala muna. DG SB, give the SB Combo Quiz a try. Large coffee and classic donut. 99. Still premium donut and large coffee. Hot or right? Oh my. Large coffee and bunwich. 140. Just Dunkin' yan, hot or rice choco. 120. Shokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB Combo Quiz a try. Now. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 1473009 series of 2022. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Paz! Paradio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang Department of Justice nagsagawa ng press conference kanina para buweltahan pa rin itong ICC International Criminal Court. Nandoon si Bombo Gerald Dulip. Pinuweltahan ngayon ni Justice Secretary Jesus Boying Remulla ang International Criminal Court sa balighirit ng mga itong imbestigahan ng drug war sa bansa noong nakarang administrasyon. Sa pagtatanong ng Bombo Radio Philippines sa ipinatawag na press conference ni Secretary Remulla, nanindigan itong walang jurisdiksyon ang ICC sa judicial system ng Pilipinas kaya't hindi sila pwedeng manghimasok ng basta-basta. Kasunod na rin ito ng panawagan ni ICC Prosecutor Karim Khan na muling ipagpatuloy ang war on drugs investigation ng Duterte administration. Hindi raw nakikita ni Remulla kung anong klase ang racket ito dahil sa ngayon ay hindi naman na umano miyembro ang Pilipinas sa ICC. Umaasa naman si Remulla na walang kinalaman dito ang political opposition dahil ito raw ay sovereign matter na kailangang desisyonan bilang isang bansa. We don't want to be hiding from anybody in this regard. We're just being true to ourselves to tell you the most candid thing that we can say about this whole thing. We're just being honest to you. Hindi naman tayo kasama sa kaso na talaga di ba? We're not even part of the ICC. So what will they take over our country? Are they going to send peacekeeping forces here and take over our military and our police and start running our show for us? Are they going to take over our justice system? I don't think anybody here would allow that. Una rito nga ay mayroong 21 pahinang submission sa ICC Pre-Trial Chamber at hinimok ng Chamber ang pagpapatuloy ng investigasyon sa sitwasyon dito sa Pilipinas. Pero sa 62 pahinang filing ng gobyerno, iginiita ng ating pamahalaan na walang jurisdiksyon itong ICC na magsagawa pa ng investigasyon sa Pilipinas dahil hindi pa naman ganon kalala ang sinasabing patayan para umaksyon kaagad dito ang International Criminal Court. Ang Philippine submission ay pirmado ni Solicitor General Menardo Guevara at 5 Assistant Solicitor General.
Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, yung opening down ng bagong terminal passenger sa Clark International Airport abay tinawag ng Transportation Secretary na critical to the rebound. May mga detalye pa niyan si Bombo Jane Buna. Babalikan kita dyan, Bombo Jane, kung naipunin sa naturang report na makakatulong daw ito ng malaki sa ating ekonomiya. Samantala, muna sipa nating mga balita, mga kabombo, nagisa naman ang National Economic Development Authority o NEDA hinggil pa rin sa matagal na pag-issue ng National ID. Kunisyon ng bagong henerasyon, party list ay Congresswoman Bernadette Herrera sa plenary debate ng pondo ng NEDA kung bakit inaabot pa ng isang taon ang pag-i-issue ng National ID kung saan naglaanan niya ng malaking pondo para rito. Ang ahensya na responsable para sa National ID Project ay ang Philippine Statistics Authority na siyang attached agency ng NEDA. Paliwanag naman ng NEDA budget sponsor na si Marikina City 2nd District Congresswoman Estela Kimbo, nagbunsod ang pagkantala ng delivery ng National IDs ay ang pagkakaroon daw ng problema sa printers sa simula na naturang proyekto dahil ang kaya't nagkulang sa printing capacity para matugunan ito at magdaragdag pa ng 2 printers. Targetin niya para sa full issuance ng lahat ng National IDs ay hanggang June 2023 pa. Subalit hindi naman nakontento ang mababatas at sinabing ang mga faulty printers sa parte ng mga suppliers ay hindi acceptable excuse. Tinanong din ni Herrera kung ano ang magiging parusa sa mga erring o nagkakamaling mga suppliers. Subalit ayon naman dito kay Congresswoman Kimbo, nire-review na ng PSE ang service legal agreement para naman sa potential liabilities. Samantala, reaksyon muna ng ilang mga bus operators, mga drivers at konduktor. Ito po naman sa babala ng LTFRB na papatawan ng multa kung lalampas naman sa limitasyon ng mga standing passengers. At may mga follow-up pa dito si Bombo JC Galvez. Tama ka riyan, Bombo Elmar, iba't iba pa rin ang reaksyon ng mga bus drivers, maging ng mga konduktor sa direktiba na inilabas ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na pinapayagan na ang standing passengers pero may limitasyon at may multa pa sa mga public utility vehicles. Sa pakikipanayam ng Bombo Radyo sa ilang mga bus drivers at konduktor, ilan sa kanila ay takot magbayad ng multa kaya iniiwasan na lamang ang magpa-standing passengers. Yung iba naman ay pabor sapagkat ito raw ay dagdag kita sa kanila, Bombo Elmar, ngunit maiilan naman ang prioridad pa rin ng kalusugan kaya limitado pa rin daw ang mga sinasakay nilang pasahero. Ayon kay Paulo Bueno, pabor siya sa pagluluwag ng LTFRB dahil madaragdagan umano ang kanyang kita ngunit prioridad pa rin niya ang safety protocols hindi lamang para sa kanyang sarili kundi pati na rin sa mga commuters. Madadagdagan pero yung posibilidad ng sakit ay nandun pa rin. Unang-una yung kaligtasan, pangalawa yung fine ng aking fine ng kasama ko. Kasi may fine kasi yan pagka nahuli na may standing. Pag bawal, kaya lang susundin yun. Wala tayong magagawa. Bombo Elmar, yan ang saloobin ni Paulo Bueno hinggil sa direktiba na pagpayad ng LTFRB sa mga public utility vehicles. Para naman kay Ernie Jun Orcohada, para sa kanya ay depende raw sa konduktor at driver na yon kung magpapastanding sila o hindi. Ngunit para makaiwas daw, Bombo Elmar, sa multa, wag na lamang daw magpastanding ng mga pasahero. Pakinggan natin ang pahayag ni Ernie Jun Orcohada. Depende naman po yun, ma'am, sa driver at sa konduktor, ma'am, kung magpastanding o hindi. Depende po sa amin yun. Pero sa amin hindi pa po. Wala tayong magawa kung yung talagang patakaran nila, yung batas nila. Di wag ka na lang magpastanding para hindi ka magmulta. Samantala, hindi naman pabor si Konduktor Buhat sa direktiba ng LTFRB at kung sana ay seating capacity na lang at wala ng standing passengers. Para sa akin, yung pagpahayag nila na approve yung standing sa mga bus, para sa akin, mas okay yung seating na lang para rin sa mga safety ng pasahero yun. Kasi mag-standing ka, hindi mo na maiiwasan yung mga biglaang pagpreno, maaari silang masubsob kasi dun eh. Kaya mas okay sa akin yung seating lang. Sitting lang. Kasi nasunod talaga kami sa patakaran. Lalo na sa amin, mahigpit talaga. Minsan talaga wala kami standing. Una rito, nasa 5,000 kasing multa, Bombo Elmar, ang ipapataw sa mga lalabag sa limitasyon para sa mga nakatayong pasahero sa mga public utility vehicles o PUVs. Kaya ang ilan sa kanila ay doble ang pag-iingat lalo na malaki para sa mga drivers ang 5,000 multa.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo. Bombo! Samantala, ang opening naman ng bagong terminal passenger sa Clark International Airport, tinawag ni Transportation Secretary Jaime Bautista na critical to the rebound sa ekonomiya ng bansa. May pag-uulat pa si Bombo Jane Buna. Tinawag ni Department of Transportation Secretary Jaime Bautista na critical to the rebound sa ekonomiya ng bansa ang Clark International Airport. Sa kanyang mensahe sa grand opening ng bagong terminal ng pasahero sa Clark International Airport sa Freeport na ito, sinabi nito na labis niyang ikinatutuwa at kanyang ipinagmalaki ang latest na development nito, lalo pat sigurado siya na magbibigay ito ng maraming trabaho mula sa Central at Northern Luzon. Dagdag pa niya na malaki rin ang maitulong nito sa tourism industry sa bansa. Kumpiyansa rin ito na magbibigay ito ng kahusayan sa kalidad ng karanasan ng pasahero. So take it from me when I say that this airport is critical to the rebound of our country's air travel and tourism industries. The leap in passenger capacity from 4.2 million to 8 million annually to be made possible by this new terminal also opens a wave of opportunities for Central and Northern Luzon. Recovery of local businesses and tourism is expected to be facilitated by this expanded passenger capacity. Samantala, inihayag naman ni Frederick Go, chairman of the private consortium Luzon International Premier Airport Development, na nanalo sa bid upang patakbuhin at mapanatili ang Clark International Airport na isang hamon na tapusin ang Clark International Airport sa loob ng 2 taon ng pandemya. Ang Bases Conversion and Development Authority, Department of Transportation at DIPAD ay gumastos ng 5 billion pesos para itayo at ibigay ang 110,000 square meter terminal na idinisenyo upang pagsilbihan ang 8 milyong pasahero. Tinatanggap ng Clark International Airport ang 434,240 na mga pasahero mula January hanggang August, kung saan 363,878 ang lumilipad sa mga destinasyon sa ibang bansa at 70,336 ang pupunta sa mga lokal na lugar. Ang Clark International Airport ay may flight papuntang Cebu, Katiklan, Dubai, Doha, Singapore, Incheon, Busan at Yangyang. Kung maalala, pinangunahan mismo ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang grand opening ng bagong terminal ng pasahero sa Clark International Airport. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jane Buna, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! That news was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Samantala, ang 3 major railway projects na top priority pa rin ng gobyerno. Pondo naman na pagkukuhanan sa mga nasabing proyekto under negotiation pa rin ayon sa Department of Finance. May nakalap pang report si Bombo Annalise Soberano. Iniyak ng Department of Finance na top priority pa rin ng Marcos Jr. Administration ang mga railway projects. Ito ang inihayag ni Sultan Kudarat 2nd District Representative Horacio Swansing Jr. na siyang sponsor ng budget ng ahensya. Sa interpelasyon ni Minority Leader Representative Marcelino Libanan kay Congressman Swansing, tinanong nito kung ano ang update sa mga railway projects ng gobyerno at kung matutuloy pa ito, lalo at umatras ang China sa pagpondo sa Mindanao Railway Project. Sagot naman ni Swansing na prioridad ng gobyerno ang 3 railway projects. Kinumpirma din ito na tuloy pa rin ang Mindanao Project sa kabila ng pag-atras ng China. Nagpahayag naman ng pagkabahala si Libanan dahil mayroon na umanong mga proposal sa interest sa mga nasabing loan, lalo at mataas ang interest rate sa mga foreign loans. Dahil dito, pinabibilis ni Libanan ang mga nasabing proyekto para hindi masayang. Pakinggan natin ang pangayag ni Representative Horacio Swansing sa interpelasyon ni Minority Leader Marcelino Limbanan. Mr. Speaker, yung tatlong projects na nabanggit ay itutuloy po natin. Ang Subic ay yung North-South or yung Subic-Clark railway system is only awaiting reconfirmation of ICC approval to proceed
with loan negotiations. Yung North-South naman po ay nasa bidding process na for civil works and procurement of rolling stocks for PNR. Mr. Speaker. How about yung Mindanao Railway Circumferential Railway? Yung Mindanao Railway System po, itutuloy pa rin po, Mr. Speaker. Mr. Speaker, kailangan maging mabilis to. Yan si Representative Horacio Swansing. Nananawagan naman si House Deputy Speaker at Trade Union Congress of the Philippines, Party List Representative Raymond Mendoza sa gobyerno na magbigay ng patas na pagtrato sa mga dayuhang manggagawa sa ating bansa. Ang pahayag ng mambabatas ay kasunod sa issue ng mga POGO. Una nang inihayag ng Department of Justice ang planong i-deport ang nasa 2,000 POGO workers sa October bilang bahagi ng crackdown. Naniniwala si Mendoza na dapat ipatupad ang Golden Rule sa pagtrato sa mga POGO workers. Sinabi pa ng mambabatas kung ang pamahalaan ay nagdedemand ng fair and equal treatment para sa mga OFWs na nasa iba't ibang bansa, mainam gawin din ito sa ating bansa. Inihayag pa ng mambabatas, milyong-milyon din ang mga OFW na nasa abroad at may mga kasong pagmamaltrato. Sa panig naman ng nagkaisa Chairman Sani Matula, hindi dapat ituring ang lahat ng foreign POGO workers bilang kriminal, kundi biktima ng matinding pang-abuso sa trabaho at negosyo at maging sa sindikato. Bongo Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bongo! Samantala, milyong-milyong pisong halaga ng shabu abay na recover ng mga otoridad. Doon naman sa may bahagi ng Sorsogon, may nakuang impormasyon ng Bombo Radyo Legazpi. Umabot sa 3.4 million pesos na halaga ng shabu ang na-recover ng mga otoridad mula sa dalawang drug personality sa barangay Manhublad, Matnog, Sorsogon. Kinilala ang mga sospek na target ng operasyon na sina Francisco Cawad III na residente ng Malati, Manila at Rafi Tipase na mula naman sa bayan ng Norala, South Cotabato. Sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi kay Police Major Dominic Buriga, sepe ng Matnog Municipal Police Station, modus umano ng dalawa ng mag-deliver ng mga frozen goods habang isinasabay ang bultuhang pagdadala ng ilegal na droga. Subalit natukoy ng PNP ang ilegal na aktibidad nito kung kaya isinailalim sa bypass operation habang nasa lalawigan pa ng Sorsogon. Nakuha mula sa dalawa ang nasa 500 gramo ng shabu na nagkakalaga ng nasa 3.4 million pesos. Sa ngayon, nasa kustudiya na ng mga otoridad ang dalawa na naharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. And upon search, sabi ko naman natin ang dua pang notified heat seal transparent plastic sachet. All in all, may 500 grams po kita with total confiscation worth 3,440,800 pesos on standard drug price. Ang bagay na naging pahayag ni Police Major Dominic Burigas, ang hepe ng Matnog Municipal Police Station. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Legazpi para sa Bombo Network News. Bombo Romeo Belardo Jr. para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radio. Bombo! Samantala, nasa mahigit 5,000 naman ang mga mandirigma ng MILF na ilalim sa decommissioning process sa Maguindanao. May report ang Star FM Cotabato. Umabot sa 5,500 na more Islamic Liberation Front combatants ang sumailalim sa proseso ng decommissioning process ngayong buwan ng Setyembre sa bahagi ng 12,000 sa kabuuan para sa ikatlong yugto. Tumanggap rin ng 100,000 pesos na transitional cash assistance ang 200 mga miyembro ng MILF na nagtapos sa decommissioning process. Dala ng mga dating rebelde ang mga matataas na uri ng armas. Bago lang ay inilunsad ng Independent Decommissioning Body at mga kasapi ng Normalization Mechanism ng GPHMILF Implementing Peace Panel ang ikatatlong yugto ng decommissioning process sa Old Provincial Capital sa Simuay, Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte. Nanguna sa aktibidad si BARM Interim Chief Minister Ahod Balawag Ibrahim, OPAP Secretary Carlito Galvez Jr., IDB Chair Ambassador Amit Idem Akay, MILF Implementing Peace Panel Minister Muhakir Ikbal
Iqbal at si Attorney Joanna Paula Domingo ang OSAP Undersecretary bilang kinatawan ng Special Assistant to the President Secretary Ernesto Antonio Lagdameo Jr. Sa ngayon ay umaabot na sa 19,345 na mandirigmang MILF ang matagumpay na sumailalim sa naturang proseso. Nagpasalamat si BARM Chief Minister Ibrahim kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa pagpapahayag at pagsuporta sa peace process sa Bangsamoro. Nagkaisa rin ang mga lider ng MILF at MNLF tungo sa kaunlaran at kapayapaan sa Mindanao. Sa assessment natin, mula na nagsimula ang BARM 2019 nakita natin. Majority ng situation natin sa 5 provinces, not 6 provinces, ay talagang bumaba yung criminality at same time yung kidnapping and extortion order. Unang-una nakita natin dito lang sa Pagkatapos. Ang MILF decommissioning process ay bahagi ng security component ng normalization program na naglalayong gawing mapayapa at produktibong mamamayan ang mga dating mandirigma ng MILF. Para sa Bombo Network News, ito si Star DJ Tom ng 93.7 Star FM Cotabato para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala, malaking universidad dyan sa lalawigan ng Cagayan ang paliwanag matapos matalakay doon sa Senado na sa linyang Bombo Radio Tugigaraw. Nilinaw ni Dr. Orduha Alvarado, presidente ng Cagayan State University, ang pahayag ni Senator Pia Cayetano na hindi nagpapatupad ng face-to-face classes ang CSU. Sinabi ni Alvarado na agad silang nagasagawa ng face-to-face classes noong pasukan noong September 5 sa lahat ng 9 na campuses ng universidad. Naantal ang pagbubukas ng klase sa CSU na dapat sana ay noong August 25 dahil sa pananalasa ng bagyo. Hinamo naman ni Alvarado ang sinumang kinaukulan na bumisita sa mga campuses ng CSU upang mapatunayan na sila ay nagpapatupad ng in-person classes. Reaksyon ito ni Alvarado matapos na mapasama sa mga binanggit ni Cayetano ang CSU sa budget hearing para sa Commission on Higher Education at colleges at universities na hindi pa nagpapatupad ng face-to-face classes. Narito ang pahayag ni Dr. Orduha Alvarado, ang presidente ng Cagayan State University. Pero ipapaliwanag din namin yan, i-clarify namin na ang Cagayan State University ay talagang full face-to-face na ho. Yung sa laboratory natin, full force talaga yan. Laboratory subjects, major subjects. Kung meron man tayong blended, ito yung mga general education subjects natin dahil shared room talaga. Kasabay nito ay sinabi ni Alvarado na kabilang din sa kanilang ipaparating kay Cayetano ay kung bakit hanggang sa ngayon ay hindi pa ibinibigay ng CHED ang 200 million pesos na Unified Financial Assistance for Tertiary Education o UNIFAST sa CSU para sa school year 2021-2022. Yan ang balita para sa Bombo Network News. Bombo, Marvin Kangkang nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 radio station sa Cagayan. Basta Radyo, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Ang Pinoy Documentary Short Film panalo sa 3 mga film festival sa labas ng bansa. May chika dyan, Star Femi Iloilo. Panalo bilang Best Director for Documentary Films sa Cannes World Film Festival ang mga Ilonggo filmmaker na sina Peter Jocos at ang co-director na si Ramon Castillo Tinoso para sa documentary film na Katagman. Maliban dito ay naging top 3 Best Documentary Film ang Katagman mula sa maraming mga entries mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ayon kay Direk Jocos, ang Katagman ay proyekto ng Municipality of Baton, Iloilo bilang pagdiriwang sa ika-450th founding anniversary nito at ika-20 taong Katagman Festival. Festival ng Uton, Iloilo ang Katagman. Ngunit dahil sa nagkaroon ng pandemic, ginawa na lamang itong pelikula. Dagdag pa ni Jocos na maliban sa Cannes Festival, unang nanalo Katagman bilang Best Documentary Film sa Best Shorts Competition sa Estados Unidos. Napasama na ito sa iba't ibang mga film festival sa iba't ibang panig ng mundo kagaya ng Arctic Film Festival sa Norway, Los Angeles Television Script and Film Festival, British Independent Film Festival, Santorini Film Festival sa Greece, North Europe International Film Festival London Edition, Toronto Film Magazine Festival sa Canada at marami pang iba. Yet, but we're actually in Cloud9 and we can't still believe on what is happening with this kind of award, because aside from we won Best Director for Best Documentary Short,
The film was also nominated as top 3. Ang pahayag ni Direk Peter Jocos. Mula sa 99.5 Star FM Iloilo, ito po si Star DJ Terry nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala, ang actress and model Max Collins naman magkakatrabaho ang Hollywood director na si Dana Devlin. Samantala, hiwalay na nga ba ang power couple na sina former Spice Girl member Victoria Beckham at football legend na David Beckham? Makichika tayo mula kay Bombo Chill Imprido. Yes, mga kabombo ka Star Nation, nag-aalala umano ngayon ng ilang mga fans ng isa sa tinaguriang power couple na sina fashion designer at former Spice Girl member Victoria Beckham at current owner ng Inter Miami at football legend na si David Beckham. Dahil napansin umano ng mga fans ang pulso ng designer nang gumawa ito ng video ng lipstick tutorial na itinuturing na signature ink nilang mag-asawa. Kapansin-pansin na burado na raw ang tattoo na cursive na may letrang DD na inisyal ng kanyang asawa na si David Beckham. Ngunit kahit na may espekulasyon ng hiwalayan, suot pa rin ni Victoria ang wedding band at nakuhanan din silang magka-holding hands sa publiko. Samantala, sa local showbiz naman, ang Filipina actress and model na si Max Collins nag-share ng kanyang pagiging grateful nang makatrabaho niya ang Hollywood director na si Dean Devlin, kung saan ang film producer ang nagpasikat ng iba't ibang movies na tumatak sa mundo ng industriya. Aniya, dream come true raw ito at kasama sa kanyang bucket list. Inaabangan naman ng kanyang mga fans ang pasabog na gagawin ng model actress sa mga susunod na linggo. Yan muna ang latest update mga kabombo ka Star Nation para sa entertainment news. Ito si Bombo Chilim Prido nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Abay, bagyang bumawi ang halaga ng Philippine Peso kontra dolyar matapos ang 5 araw na sunod-sunod na paghina sa pagtala ngayong araw ng Bankers Association of the Philippines. Ang isang dolyar ay katumbas sa Pilipinas 58 pesos and 98 centavos. Sa report naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Hong Kong dollar ay katumbas ng 7 pesos and 50 centavos. Itong Singaporean dollar naman ay 40 pesos and 94 centavos. Saudi Riyal, 15 pesos and 66 centavos. Ang euro ay 56 pesos and 53 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Po tayo magtapos, narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the
kabombo ka Star Nation, kung talento sa paggawa ng lantern ang pag-uusapan, abay hindi magpapahuli dyan ang mga Pinoy. Dahil alam nyo ba na nakapagtala ng kasaysayan sa Guinness World of Record ang Pilipinas bilang world's largest lantern parade? Yan ay nakamit ng City of San Jose del Monte, Bulacan noong Setyembre 19, 2017. Nilahukan ito ng 14,173 na katao at gumamit ng parada ng mga parol na gawa sa recycled soda at beer can. Lahat ay ginawa ng mga kalahok sa pamamagitan ng kanilang malikhaing kamay. Yan ang ating Christmas trivia sa ating Christmas countdown, 88 days to go bago ang Pasko. Yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center, Makati. Kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo. Manamugid nga salamat sa Bombo News Center, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 3 minutos na nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi. May gabi sa dansang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nagapalag na paratuntunan, Zona Libre. Karon nga daw sang Miyerkules sa Petsa 28, sabahin sa bulan sang Setyembre tuig 2022. May komposisyon sa buong kagabi, nyo lagad Bombo Ponsis Pino, tub-tub kita, alas 9 ang takna sa ring kagabi. Sa pagkatulong sa kapagpatpat sa pila ka madragkuan nga mga balita lokal, balita national, balita sa luwas ng pungsod, pila ka madragkuan nga mga balita sa patag sa Nampang, kag-artista. Sa pagkita pag-aubdan man sang bugos nga puwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporter sa to siling nga mga Bombo correspondents, Bombo volunteers na maghatagban sa pila ka madragkuan nga mga balita. Pinakuling nga ma-report nga nagkananabasan niya sa ila sa itagsa cameras of responsibility. Durante sa tanan na pagtamyoto sa ato siling nga makota mataga pramati nato, no? Mga kabombota sa luwas ng pungsod. Nagalantaw ka nagapamati, no? Sabay sa ato sa official fanpage ang Bombo Radio Bacolod sa Facebook, sa YouTube kag sa 630 kHz. I-like nyo lang da sa aton YouTube account nato ng Bombo Radio Bacolod, no? Subscribe ka mo dira, no? Kag sa Facebook page naton, like ka mo, kag follow. Automatic, no? Makabaton ka mo sa mga notifications, no? Mga live nga mga programs na, no? Sa Bombo Radio Bacolod, from sign on to sign off. So welcome na sa pagpalagad sang pag-Miyerkules ng edisyon sang Zona Libre, tunga-tunga na nga daw sa siling simana. So may nabilin 3 na lang kaadlaw, no, sa bulan sang Setyembre. O kag mag-akwa naman kita, no, lumpat naman kita sa bahin sang bulan sang Oktobre. Kanang pulo na nga bulan, no, sa siling nga tuig, kag ti siyempre, no, aton nga Christmas countdown, pila na lang kaadlaw ang nabilin. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. May 88 dias na lang nabilin, Pasko na. No, sa aton sa ring nga makoton at the same time sa aton sa ring nga mga taga-palamati. No, so welcome na diri sa aton sa ring nga palatuntunan, no, ang Zona Libre. 6 minutos sa kaligad sa takna alas 7 sa gabi sa aton sa ring nga palatuntunan, ano aton nga 13 pangdon. Pinakamadrag ko anta nga mga balita, no, diri sa aton sa ring nga pagpalagad sa top stories of the day. Madraguan aton sa ring nga mga balita lokal. No, hibaloon naton ang pinaka-latest nga kaso halin sa dengue, no, sa cholera, sa COVID, subong diri naman kita makabanan sa kuana, no, sabay sang leptospirosis. No, so ang City Health Office kin-check naton nga makabanan sa sining pinaka-ulihi, no, nga kuana, no, nga kaso sang record sa leptospirosis. Ini bilang ihi sang ilaga. May 5 na kuno ka man nagkalamatay sa kaso leptospirosis sa siyudad sa Bacolod. Sunod diri sa tagpamuno sang Environmental and Sanitation Division, Dr. Grace Tan. Ano ang mga dapat pagid naton nga measures, no, patuman, no, sa di makabanan sa bahin sa aton sa ring mataga pramati, no, at the same time sa aton sa ring mga kabombo. So buloon ta na karon diri sa aton sa ring pagpalagad agud to nga may dugang kita nga reminders, ano. So ini isa man ni sa mga delikado ni, no, ang leptospirosis. Nga kung sa din niya makabanan, no, sa mga kauturan nato the same time sa ato na makabombo,
magtupa ang madamol nga ulan, ti ko isa may magluntad nga pagbinaha dira sa bahin sang inyong tagsa ka mapuluyan, no? So ti kun may open wounds kada, kag ang ihi sang ilaga magakontaminate ya sa open wounds nimo, matik ya makabanan ikaw ang ikaw ang dakpon sang leptospirosis. So mas makamamatay man ina, no, kung pinsaro naton sa di makabanan ang ini nga ihi sang ilaga. Di on and off ang ulan subong, no, may time nga damol ang bubo sang ulan, no, sa bahin sang pila ka mga lugar diri sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental. So dapat man iya makabanan nga may mga extra kita nga mga paghalong, no, sa aton sa mga kauturan angot sa siring kaso kag pamalatian. Samtang duga pa sa diri balita iya makabanan sa aton siring pagparagad sa kolera. Ang Provincial Health Officer nato, no, sa probinsya sa Negros Occidental nagpalabuot sa mensahe, Dr. Ernest Tumimbang, ati hindi mag-panic, hindi mag-kahadlok. No, kay base iban blama o taman kag matumbala bala wala sang pilas bagod masunod sang outbreak sang kolera dito sa syudad sang Silay. Matapos kay ining isa kon 68 anyos, no, nga persona ang napatay bangod sa ini ang dehydrated, no. So ini bangod sang kolera. Di mo na ang mga dechlorinization, no, sa mga DEPWELS naton ti ginapatigayon ini, no. So consult gid kamo sa aton nga mga state health offices naton dira, municipal health offices angot sa sining dechlorinization bla pagbutang sang chlorine, no. Kamano mo mayra na duha ka klase sang chlorine bla, no, hindi niya chlorine nga gina pagkuha tayo tagok sa aton nga mansa sa aton bayo, hindi iya muna. Kay may ara iya chlorine nga isa ka klase sang chlorine nga daw mo na ang useful, no. So base mo na ibubo nyo kag instead nga makalikaw kita sa kolera, base kita mamudlo matatabla sa chlorine. Gid, no, magpamangkot gid sa mga ninyo dira, no, sa mga municipal kag city health offices ninyo. Sa may sa bilog sa nga probinsya sa Negros Occidental o diri man sa Bacolod, kag hindi magmatomato, bakal klorento sa Central Market, sa Burgos Market, kag sa Libertad Public Market, kay ibubo to sa mga DEPWELS sa bumbata, sa mga bubunta. So ti importante nga nagapamangkot, hindi magmatomato. Kasunod sa 5 perbasyon mga kagabi sa ato ni Dr. Ernest Tumimbang nga may ara sang sang 5 ka makaso nga na-record ang aton sa iyang probinsya. Samtang duga pa sinaton iyang mabalita driban sa aton sa nga palatuntunan kagabi way tatumingagaw, no, kwa reaksyon si Congressman Dino Yulo sa 5th District sa probinsya sa Negros Occidental kay isa ministra sa mga kabahin sa petitioners o nag-file sang kaso against sa kay anay SRA Administrator Hermenegildo Serafica, matapos nga ti inisyang pamatbatan nga guilty sa indirect contempt, no, ni Judge Walter Sorilla sa Himamaylan Regional Trial Court Branch 55, no. Ini angot sa pag-issue sang SRA Memorandum Circular number 11 series of 2021-2022 kung sariin naglapas kuno sa writ of preliminary injunction nga unang gin-issue sang korte. Kag syempre ti kalakip man dira, no, ang ining pagpakigbato nga balabagan ang sadto anay sugar importation sa idalong naman iya sang sugar order number 3. So ti dako gitong pasalamat sa mga sugar producers naton like sa bahin sang aton iyang Negros kon United Sugar Planters Federation of the Philippines o kon UNEFE. Agi sa kay Mr. Manuel Lamata. So subong ya si Congressman Dino Yulo ang aton bisita subong, no, kagabi kay waig naton may ngagaw man kagabi sa schedule naton sa iya. No, so hibalaon tani karon, no, diri sa aton sa nga pagpangalagada kay syempre istorhan taman ang ining pinakalitas nga prepasyon kon sitwasyon sa ngaton nga mga
pagbukas sang galing, no? Diri sa bahin sang probinsya sa Negros Occidental, no? Tigtanapas na ti ining pagsugod sa galing may na produce na bala kita nga kalamay. Pila na ka metriko tonelada. O ang aton siri makabran nga kuana no nga na pagwa subong kay automatic ang Sugar Regulatory Administration o CONISRA no na pagwa iya makabran sa memorandum nga ti i-classify ini as domestic sugar. So meaning to say ti ikwan gid anay buo sa consumption no sang kalamay kay ti sa iba naton siri nga mga obserbasyon sa makotoran naton ang kape hindi gid makumpleto kung wala sang kalamay. Ang tinapay hindi gid magnamit kung wala sang kalamay. Ang cake hindi gid namit man kung wala sang kalamay. Tanan nga mabagay subong no magluto kani paksiw subong may kalamay na. Magluto ka putsero ginabutangan pa kalamay para magbalanse pagid ang sabor. Tanan na no kagiragihon naton iya makabanan no. So that's why nga ti do nangin kuan na bala kita no nangin dependent na kita sa kalamay. Muna kay di kita buhay pero ti dapat moderate ang pag-consume naton sina. Gamay-gamayon ta lang kay ti budlay na no nga magtaas pagid madugangan ang sugar ta sa lawas no ka magparang lapaw no kag ti mag-range from magsaka na 120 pababaw na 130 to 150 pababaw no madelikaduhan na kay ti do kandidato ka na sa diabetes nga ginatawag. Sige no sa istoryahan na karon sa aton sari nga para tuntunan. Samtang pinapay karon ka mabalita ka pa pormasyon ang aton sari nga paga-diskusyona. Oras sa Radio Bacolod Philippine Standard Time 15 minutos na ang nakaligad sa takna alas 7 sa gabi. Diriman sa aton sari nga pangalaga. Sige kagaron iban nga mabalita nasyonal no aton sari nga paga-istoryahan no. Diri sa aton sari nga pangalagad. 15 minutos sa kaligad sa takna alas 7 inyo nabatan aton sari nga mga headlines. Pabalik na to na surahan tani ang iding plano sang COMELEC sa barangay election no kay ti after nga na pasara na sa third panel reading no sang Senado no ang cancellation no sang barangay KSK election nga postpone sa masunod nga tuig. Magabalik kita pagkatapos ginamang sini. Standby. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot
diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon ka nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o Karan sa aton sa ring pagpalagad, oras sa pong radyo Bacolod Philippine Standard Time, 24 minutos sa nakaligad sa takna kalas sa 7 sa gabi. Panagkaparaga pati diri sa aton sa ring paratuntunan sa Zona Libre. Jose Lagad Bombo Ponce Espino. Ang Senado, di ba dumanyo, no? Nagkuanan sila, no? Papasar na, no? Sa dinamakabanan sang sa third and final reading, no? Dire makabaran sang postponement, no? Sang barangay kag SK election, no? Sa masunod sa nga tuig, no? Sa parabuton sa niya nga tuig 2024. Siling tagani base bala pag-abot sang December, no? December 2023. No? Extend naman sa 2024. Pag-abot sang 2024, i-extend naman sa makabaran by 2025. Ako duda lang ko ni kasi maalabutan blas ni 2025 lao, no? Sa barangay kay SK election. Kay ibutang naton ang sitwasyon tiyo kilala do atat gid tani nga mag-file sang iya siri nga kuano? Mag-file sang iya siri nga certificate of candidacy. Excited pa do manog daog gid ni, no? Manog daog gid ni tani. Sa palabuton sa ning eleksyon pa na no ni man, no? Na-extend pa. Next year. So ti ko mag-amo ni ang paglantaw ko, no? Kung next year extension, why ni sang klaro? Wala ni klaro. Kaya kung magsiling sila nga Mayo tuig 2023, na iya sigurado madayon gina. Pero kung maghamba ka December 2023 ati way natupa, no? Wala na sang tupa ti amo na ang mga mangin mainalamon naton nga mga lawmakers, no? Sa both sa lower kag sa higher sa lower kag sa upper sa lower and higher naton nga mga legislators, no? House, no? Sa Senate and sa House of Representatives, no? So ti mga lawmakers naton inisla sa House of Representatives composed of almost 300 plus. Ka mga lawmakers naton, and sa Senate is we have only 24
no, ka mga senator or members sa senator, no, sa bilog sining pungsod Pilipinas. Ti kay amo tong Balta Balaligad ti mga stamping pad lang ni sila mo. Ga pinauna-una sila file sang bill, no? Kasi lingko ganit ti singko basi hubas na gid ini, no, especially ni mga congressman, no? Basi nobsan ni sila sang eleksyon kay kadalagko sang gasto nila. Nya ti kon magbarangay eleksyon pagid, do madubli gasto ta sa isa ka tuig. Kung madayon sa palabuton ni December 5. Dubli gasto ta kay nga tinagasto na ta sa gulingon ta milyones, magasto po ito sa barangay, hindi man pwede nga, kung ikaw congressman, hindi ka makagasto. Kag wala ka sang kapitan mo nga imo. Di ba? Kuan gini, pagtawag tayo, wise move, no, sa mga lawmakers naton, ti amo man to sa Senado. Sa una, ti ang utod sa presidente, no, nga si Amy Marcos, nagapanindugan, gini nga ti dapat dayonon gini kunong eleksyon. No, sa December 5 na sulit kumambyong panahon. Ambot na nung klima. Ano natabo sa klima? Nga nagkambyo sa kag nagduso na lang sa nga siya ti postponta na lang ni. Do okay naman lang sa may mga committee hearing sa kaging patigayon ti way mato Japon pulos. Ang mga committee hearings niya under sa electoral reforms, no? Sa bahin sang Senado, sang pungsod Pilipinas. Ti ilagi ni gin meetingan, gin ilagi istoryahan, gin planuhan, gin isang insakto, no? Kay siling ti kuno makasave, di nga save, patalangon nyo naman ang tao. Nga mambal ka mo makasave, ti nga, may eleksyon kay sa wala, amo na Japon ang gastuhon ta. Di ba? May eleksyon ko sa wala. Amo na Japon, kaya i-postpone ta na subong, ti makasave kita. Magasto mo sa barangay kag iska eleksyon, abi nyo kung pila, makaspend kita makabran sa almost 5 to 8 billion pesos. Nga galastuhon tayo makama every election, tikita mo na uyang sa tsimpo. No, kauyang sa kwarta. Ti ko gin pamulig tanabi sa mga pigado naton nga mga kauturan kayo. Pero sa mga educational assistance na hinahatag sa mga poorest among the poor, ti hindi gani makumpleto ni. Wala gani maubos. Ang ining nasambit iya makabran nga paghatag sa educational assistance. Ti kay kumo kay ginkuan ini, i-postpone, di po kung pwede, ining gastuhon sa eleksyon, di mo na lang pahatag tabi. Kaya damo kita halatagan. No, kag damo kita makabanan, bululigan. Sa mga turan naton, especially sa sining mga naga-ileskwela, no, naton nga mga kabataan, wani sa college, subong, ang enrollees, hindi bot silingon nga gamay, nagdamo pagit gani. No, kaya ang K-12, dito wala-wala, giniway pulos. No, nga klase iya makabanan, kuan sa education, ti nag-proceed man Japon sa kuliyo o mga kabataan. Nader galibog naton ini, nader gaglastuhan ta. No, sa mula na taning ato ginapangayo, no? Ti kon decide na, no, both houses na kuana na prubahan na sa third and final reading, tuwenta mimos ni. No, wala nagtasang may mahimo. No, ti ang mga opisyales sa barangay nga daw makatsaga nila, gatasan nila ang barangay, ang kaban sa barangay, ti nanamitan ni siya. Kag wala pa naga-perform. Ang iya performance, pangawat, no? Short perme, ang, ang aton sa rin makabanan nga, tawag sa gani, nga, budget, no? Sabahin sa barangay, kay ginatakab ni kapitan, no? Timbuta, hindi niya ginakadto. Sige, dali lagi na. Dugangan ta diskusyon naton. Stand by. Bombo Flash Report. Bombo Flash Bombo Flash Report. Teka na, no? Si Bombo Dennis Rubiga may sunog sa Silmetron. Bombo Dennis, please come in. Go ahead. Yes, Bombo Falls. Okay, dali lagi do ko layo aw. Sige, go ahead. Okay, ari kita ron sa area sa barangay 12, no? Ari ba sa may likod sa Madawakan Country, tapos sa police station number 1, ito ay mga pumulo dito ron na nagakuha na sing gamit nila din kay may balay dire nga nag-spark ang kuryente, no? Bumupons, no? Actually, meron din isa ka fire truck standby no kay Tina, panig panawag sila sunay ko, kay ang kuryente rin sa balay daw mo nag-spark, wala nga baga nga top. So kadugay abot diri ang team sa Seneco, ready ang fire truck naton gulat-ulat. Apang dagulpila do
dako ang kalayo, no? Sa sulod sa balay sining area, no? Ako no, ang mga pumuloy ko rin din nagamat-amat wa sila sining magamit, no? Kay akre hari naman nagabot ang Sineco gali, no? Nagabot ang team sa Sineco kay patyon na area sa kuryente, ang linya sa kuryente para dito mag dako, no? Ang ano ni, ang kalayo, no? Sa sulod, no? Ang kalayo, ang kuryente ng respecto. Ang suway po suway ta may makita manggiding aso abe o kon kalayo ko dako. Kalay kay nagsinala di mga pumuloyo pag balon nila nga nagdako to ang do nagkalayo na sa sulod sa balay. No? Bangon siling pag-spasi ko makitaan mo di karon ari di ang taga Sineco, no? Taga Sineco bala kay amo ning patay ni karon sang suga, no? Sang linya dire o aranas lang taga Sineco, no? Bumpos kay masulod lon pa na masulod dali karon sa may kilid gamay na dingalagyan. Pero so far, no? I-switch sa nila na, no? Ang kuryente, no? Off nila ini. Okay, ara na. Napatay na, no? Napatay na ang linya, no? Sa kuryente. So wala na diri sa kuryente subong, no? Pupos ka mo na magiging palibugan sa aton nga mga pumuluyo, masulod na nila, no? Aring daw ay na kuryente, no? Safe na diri kay napatay ng kuryente. Masulod kita rin buong puwas na tigilig kung dako gina diri ang tupos na illegal na ang koreksyon da. Pumupos, no? Mga pasulod-sulod kita dira nay. Check tari, no? Kay alagyan diri kagamay lang mo, no? Kung ka gina may nag-abot na di nga kuan nga fire truck kali ginahulat diri ang taga Sineco. Ano gay mag-abot sa Sineco do almost sa oras, ha? Amo ni nga nagdako pag ida diri ang kuan ang ano ni ang kuryente, no? Diri, no? Bombo po masulod ka tiblan, no? Para si atong kamera dis likod gina-check na lakay na patay na nabago lang gid naging off na ang main switch dito yes may poste, no? Di pasulod din sa may kabalo ka tuman di ka no ka ikit-ikit nga ding balay, no? Sa barangay 12 din diri, no? Why na okay na, no? Why na ang kwan dito mo tong balay, ha? Pag mo tong balay, no? Actually why na ari gid may baga di ho kung mo na naging why na. Okay. Na, yun lang. Day, why na day. Okay. Why na day. Sino ni Balay? Marlo? Sino? Why tao na slot? Awa. Okay, no? So, why na? No? Why na day. Pumpuk makitaan tao. Aribla ang muna yung Balay. No? Why na, no? Kaya patay na to ang kuryente sa guwa. So, why na kasi may nakita ang nagamagap at may atop nila. No? Sa likod kay kundi kamagi sa may SM likod ini nga porsyon sang Manukan, no? Okay, check sa ribe wala rin na to nga member sang Bureau of Fire di damo man na balay biswet din man sila guro, no? Budamo balay na di pero okay na, no? Ting house palaban na off na ang kuryente dito sa guwa sa poste, so wala na, no? Wala na to kuan ng kuryente sa balay. Sino ni balay? Balay man ilan balay amo na di ila inyo na sir? Sir, ka mo wala ko sir. Okay, why na to? Dito nagpa-spark kuryente sulod? Wala sir, dito na sir sir. Nag-ground lang kaya nga top sir. No? Nag-ground lang nga top. Pwede nagdagang kuryente nga na utod mo na. Sa top? Tulbaan sa mga pulmuyo mo din na mag-laptay. So ito kadugay na abot ng Sineco? Dugay sir. Na oras? Kagigayo nila. Tapos guba mo dyan po na kayo nila pa sa mga tao di. Turbo. Okay, kuwara na Sineco sa guwa? Para na kayo naman. Okay, ara na bumupol so at least daw kumakampante na din ato nga mga pumuluyo, no? Sa barangay 12 sa nato na dito sa may papanagon na sa may SM, no? Sa Tabok sa station number 1. So at least why na, no? Kampante na sa di kay napatay na ang main switch dito sa guwa. So wala na din may makita nga naga-spark, no? Nga kuryente sa atop dahil sing isak palay, no? Dahil sa may barangay 12 syudad iya sa Bacolod di ko lang porsyon, no? Grabe din mga balay kung makita tada sa aton lang mga viewers. Grabing balay, no? Kitikit lang po kung madiga sinato na managani, no? Kay nakauna diri abot ang aton Bureau of Fire. Antes abot diri ang team sa Sineco. So why na kaginal sa alas na di kay nakita lang nagdako ang ang baga, no? So sining northbound sa kalayo, no? Amo to nga nagsinala sila
nagtinghakot pagwa no sa ila kay Sininko ti hindi wala ti pumupos karon kon gulpi lang no man kini kabot ng Sininko napatay na so run out na kumupons no this area no kay pagod Sininko karon pagka utod sang linya sa kuryente nga nagsabit sa to nga nagbaga no kag ginakabalakas pumulo igabasi dumako bala ang kalayo bombo pon. So wala dapat kablakan ha utod na ton diri off ng supply sa kuryente. Actually, ari naman di aton nga mga membro sa Bureau of Fire nga naga-check di karon no sa sining malagani kay temprano pa no kag madasig man diri nga nag-respond atong Bureau of Fire kag mga pumuluyo no sa diri sa may barangay 12 siyudad sa Bacolod Bomopons. Amo nang plus report sa nga patrol direkta diri sa may barangay 12 siyudad sa Bacolod ay ni Simon Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Boom boom! Bombo Flash Report! Sige, no? So, salamat sa kabombo din sa Rubica. Flash report sa nagkinamang kagabi, no? May nag-spark nga poste sang Sininko sa barangay 12. Sunod sa Bacolod, pero mayo lang kay tinagapan man na yun, no? Budlay na iya. Bisan sa babaw na, basi bala kung babaw sa poste kung maglatay bala delikado man Japo no kamagkadto sa mga kabalayan. Kung ginasilingta nga kung may sunog no sa mga kabanan daw ay kagidyasang kuana way gid sang patawad ang kalayo ya maglamon sa maggamitan mo. Iya balgani sa mga kategorangan naton mas may panagani nga makawatan ka sa masunugan ka. Kay kung masunugan kay bungkit urot gid. Kung makawatan ka, ti sa kutob sa ni madalas ang kawatan nimo ni Blaoy, tira nagligad kuno gali sa bahin sang puro karbik, ang kinawatay da tatlok balay. Ang kinawatan ba perte no, may pagkakuan man sa gali no, may pagkalupin man sa nga abilidad. Kay nga tatlok balay sinulod dato sa puro karbik diyo dire sa unhan naton, way gid kabatyag mataho. Ang kilala tato nga may gatulog sa tibabaw dalong balay ng mga kuan man nada mga informant centers o mga squatters no gatulog sa kuno sa dalom sa balay niya ang cellphone ara naka-charge way gid sa kuno kabatyag gin kuha ang cellphone ang charger bilin tapos nagsaka pa ito sa babaw nila kinuha man ang cellphone sang bata duha gid cellphone ko sa balay way gid sila sa may batyagan mo di mayon na lang gani to ko ini sa batyag no. Kaya kung nakabatsyag siya, base ano itong tabo sila? Base ko dos lakon pa to sila? Na-share ko lang na, no? Kahit ito alarming naman subong, no? Tapos Agosto, Setyembre, pero puraot pa Japon. Namo na, no? So, i-call tayo attention sang sa mga tanod na to, tiyo mo, para sa balang dalaga, no? Daw ayaw, daw ay ta aksyon dire, way ta gihaw. No, so ti kuanon ta na, no? Kay dapat may marubing ginada, no, press? Parubingan na da bebe sinini bipop da rubing na be. Kay para nga makuan yang mga kawatan da kuan man da sa mga kuisa to may mga borders da daw maka duluda mga suspect na. Tayo na mention ko lang pang kinawatan kami nangawat sang ligad sa Manas Karbik da. Sige, halong lang kita, no? Sa ato sa mga helikoton sa diri makabanan, diri sa ato sa oy dabay ga puti-puti sa akon nga ulo dito ako. Sa gabi. Sige, no? So 40 minutos sa kaligad sa takna alas 7 sa gabi sa ato sa ringa para tuntunan. No, diskusyonan ta na karon unahon ta na this time report di bubuan sa Rosario balikan ta to ang diskusyon naton sa barangay kay elections. Kay after ngati napasar na sa both Congress no sa lower ka sa upper house sa Senado ka sa House of Representatives di ma-resume ko no ang registration. Sa mga gusto magprestro ma-flying voters da may tsansa pa kamo. Kay ti amo na blambas ang kilala ko kamo maabot kamo mapati man kamo no waay sang eleksyon diri even sa Pilipinas nang tabi no or sa bilog nga kalibutan no wala sang eleksyon nga wala daya. That's why no ang mga magadaog na mga nagadalaog sa eleksyon gahambal na yang ti why sila ginday why sila nanaya no kay ti daog sila mo
Tilangan man nga ikaw man mapatay sang kaugalingon mo, ikaw man mahilo sang gulingon mo, no? Sa mga nagkalaperde, always gambal gid nga gindayaan. Sakto ina, no? Nga gindayaan. Kay nga, wala sang eleksyon nga wala daya. Agree ka mo kung disagree. Oh, may ada kinaya manual o subotomation. Sa gihapon ara gid. Te ang obrahon nyo ari advisors mo politiko, ari obrahon nyo padikit ka mo sa administrasyon. Kaya na iya sigurado. Maning hawak ka na lang, okay, solve ka na. Oh, sige. Ano sa piya kalinya si Bomboan si Dosorilla, check nato no, limano kuno nagkamatay diri sa kaso sang leptospirosis sa syudad ya sa Bacolod ano may measures dugang kapanumdom sang City Health Office sector this time. Si Bomboan si Dosorilla, Bomboan, may gabi please come in. Bubupons magluwas sa ginakahungawan bala subong nga cholera. Kay manang province of Negros Occidental may outbreak. Ang syudad sa Bacolod so far wala pa man. May kaso nga isa, no? May kaso nga isa pero nakagwa naman to sa hospital as reported Bumbupons, no? Pero amo na gani ginabisihan man karon ang checking sa mga water refilling stations, mga bubon tanan, no? Pero ang leptospirosis gari iya according sa City Health Office, hindi man naton ini pag-take for granted kay nga 5 na mga nagkalamatay gin-report ini sa City Health Office. Kay man, although ang pinaka-latest bumbupon saksang Agosto pa man. Pero gusto lang, no, kay halin from January to August ni siya mo 5 nagkalamatay sa Biente, bala bumbupon ka kaso, no, Biente ka kaso, 5 nagkalamatay, Biente abing active, no, pero ang bata na gani, hindi man na siya subong September, ang pinakauli August. Gusto lang mag-remind sa City Health Office, kay siyempre, di ba, maulano na ton siyempo. Si Bagyo Carding, although ay man direktang nag-igo sa aton, pero nag-ulan-ulan man. Although mayo man gani nga, way gintantong pagpaha, no? Pero di bala, ang leptospirosis, kung gabaha, tapos mag-ubog ka, kung may higo, bla, mga ihi sa mga ilaga, dra, no? Tapos mag-ubog ka, tapos ma-infect ka, mga amo sinabumbupon sa tisway, nga nag-remind nga ang City Health nga maghalong gid kita, especially sa mga kauturan naton nga ang mga panimalay o ang mga ugsaran makaubog ka bala bumbupons, no, sa tubig baha. Kay hindi naman sila gusto nga madugangan pala ini nga kaso kay syempre damo nga daan ang tubang dahil ko na ganing cholera, isa na, no? Tapos ang gastroenteritis, bumbupons, no? Ang kaso sa gastroenteritis sa aton diri, isa pa gid na sige natanaw iya sang City Health kay may mga reported man niya bumbupons nga mga nagkalamatay man, no? And then ang dengue. So amo ina suno iya bumbupon sa kay Dr. Grace Tan, ang head sang Environmental Sanitation Division sang City Health Office. Amo ina ang panumdum niya, seek early treatment if may fever, may arasang muscle pains, gavamit nga suka panlibang ka, nagapalangalay ka dira, may abdominal, may gasakit imo tiyan, o gahilanat ka, sakit imo ulo, kadto kagid magpakonsulta kagid girayon. Kay base bala kaubog gas tubig baha, bumbupons, matiway kapag ani sa pilas basta amo sina. So dapat mangin alerto ka, no? Sa dugang pala bumbupons nga pagpahayag, pamatian naton ang head sa liwat sa Environmental Sanitation Division sa City Health Office, si Dr. Grace Tan. Mamang latest August. Confirmed. Oo, August. Okay. Pero sinidok nga year, Doc, from January to August na nga data. Ang ini nga 25 cases. Oo. Pero, Doc, anong advice mo din subong, Doc, sa mga tao since sige-siging ulan bala, Doc? Or kugis may ulan, tapos may mga bagyo pa nga nagasinulod? May ulan sa may bagyo for leptospirosis. Oo, inabalang, di ba, Doc, magsaka baha? Mga wading sa flood water. If maka-wade gid man, go sa health center to ask for prophylaxis medication.
to avoid leptospirosis or kung may mag-start ang fever, seek early consultation dahil ma'am. Ang isa pag hindi Dok ang delikado kung may wound ka Dok no, kung may pilas ka. Yes ma'am, pero kalabanan though hindi mo naman ma-identify kung may wound or wala. Oo. So amo lang gid niya ang advice subong Dok. Oo. Dok, by the way, ang cholera Dok, amo lang gitong isa ka kaso Dok no, why na may nagdugang. Yes ma'am, isa lang. Tapos Dok, ang inspection tani Dok sa mga water refilling stations, may nagdugang pa na inspection sa 142 or wala naman Dok? Wala pa na-update ako ng pinagsamanal ko ang aton nga kwan mga SI now. Pero Dok, ano ang imo sinidok nga mensahe sa mga water filling stations Dok? Kay 61 sa inyo nga 61 ni sa ila ang wala permit. I think naga-comply naman sila kay part of the documentary requirements for operating a business. I think nag-operate, naman sila, nag-matamat na sila ka-comply. Pero ining 61 nga ni Doc, gin-recommend yun ni Doc sa i-close gid ni sila Doc, no? Sa City Legal. So, to temporarily cease isa nila operation until makakomply sila with, especially with the vaccine nila, mga permits nila, as per aton man yung city ordinance, kagaton yung resolution na gin-issue ni Mantel. Yes, Doc. Doc, ang ining gastroenteritis, Doc, na cases, kamusta driya sa aton sa Bacolod? Mayara, kita naman po doon mga sporadic man, hindi naman po naman. So may nag-cluster dahil. Pero so far, though, hindi good siya muna ka bugat din compare sa inyo sa taas din. Oo. May deaths na, Doc, sa gastroenteritis? May ara man, pero dumiyara man several na nagka-expire. Ano to, Doc, ang mga barangay, Doc? Atong sa Singkang, Doc, no? Hindi. Nakudibid okay. Ang madumduman ko naman hindi ang madumduman ko na may Estefania, may Tangog, may Alingin, may Singkang. So far mo pala na madumduman ko but tingnan paguro from January to celebrate. Pero Doc, hindi na siya nga like Doc dapat tagi siya nga gakangawaan bala Doc just like kung may cholera sa gastro. Siguro ma'am why they get into complications and they expire is because of the late self-seeking behavior. Kay late na nabakag sa hospital, so dehydrated na. So for whatever reason na nagadiarrhea sila, whether it be cholera or not, ang important is fluid replacement, which of course, kung grabe, naging ang losses, basta makabukit sa hospital. Siguro mo na siya ang pinaka-primary reason din nga the severe dehydration na isa ka patient pagka-expire. Okay, sige. Bumuan? So, bubupons, no? Again, nabatian natin si Dr. Grace Pan, no? Kadamo man sa mga pagpanghangkat subong sa City Health Office, kaya especially bala bubupons may mag-expire, no? Or may mapatay. So, damo ang leptospirosis, amo ina, tapos mayara sang cholera, abi, nga although pasalamatan natin, isa naman gito yung kakaso sa Bacolod, no? And then may dengue, pabubupons, pulo man ang mga nagkalamatay sa pinaka-latest, no? So, amo ina, no? That is why pa man may madugang pa na, by the way, ha, sa mga water refilling stations, kasi 142 pa malang na-inspect sa City Health. So, ongoing ang inspection sa 61 to, iban bumupon sa 61 to, kasi syempre, kung hindi kaya mag-comply, laging closed ka, kung hindi kaya magawad sa permit, dira, ma-close ka, asasan o. So, meaning, ang iba, nag-amat-amat naman ang niya comply sa ilang mga requirements, no? Nati dapat gapa-inspect sila kag may sanitary kag business permit sila in order for them nga mag-operate. So,
And then, mayara pagiddugang gina-inspection, so bantayan ta ina Bombo Ponds kay amo na ang ginatutukan subong, no? Subong sa aton driya sa may syudad sa Bacolod. Although hambal ko na gani, pasalamat man kita nga driya sa may syudad sa Bacolod wala iya outbreak. Why man sa nagkalamatay tungod na sa cholera, no? Unlike abi to sa province nga mayara to sa Silay, Bombo Ponds, no? So amo ina, no, ang latest update subong nagikan no report nagikan iya sa City Health Office, no. So bumbupon sa liwat ta maning update report naton nga madulong para sa pagpangalagad sang zona libre ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo Bombo. Sige, salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilia. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 52 minutos na nakaligad sa takna alas 7 sa gabi. Yung sa bahin sa sining mga ginatubang nga mga pagtilaw. No, kag syempre mga pamalatian, no? Konting ulan, tayong leptospirosis, cholera, dengue kag leptospirosis. So isa ka pakarira lang isang kuan mo, sang record mo, no? Di ba? Oh, so that's why nga ti lain gid ako nagahalong. Hindi ta lang pag i-take for granted, no? So we must be aware sa mga ginaikot naton sa matag adlaw sa ningatanan. Sige, 53 minutos na nakaligan sa takna alas 7 sa gabi. Balik ang diskusyon naton sa barangay ka SK election. Kay si Bro Errol Libuon, no, nagapamangkot gid daw kung ano gid ang update diri. No, sa barangay ti Arena, postpone na, sir. O, postpone na subong, no? Both houses, lower kag upper house. Papasar na sa third and final reading, no? Sa din makabanan sang as a postponement sang barangay ka SK election kami plano sa padlagan na ang gagawad sa barangay Villamonte. Oh, ti sige. So ang Senate majority ang nag-agree, no, sa makabanan 17 gid sa 24 ka mga senator nagboto, no, kahapon, no, to postpone Tuesday na sa barangay kag Sangguniang Kabataan elections, no, for another year. While only Minority Leader Aquilino Pimentel the third and his deputy Senator Rizanto Veros ang nag-oppose, no. So namin niya makalugar kita. May interview kita kay Senator Rizanto Veros, no, or kay Senator Aquilino Pimentel, ti abogado man siya, no. Sila na ni, no, nga duwa ang opposition na subong. Senate Bill 1306 proposes to move the December 5, 2022 barangay and SK elections to December 4, 2023 to enable sa Congress to review the existing laws and fixed flaws, no. Grabe nga mga rason ba? O, ano ginang i-reviewon nyo da? May ginbag-og tada kay man. In her previous privilege speech, Senator Amy Marcos nag-propose may extend ang term, no, sa mga barangay officials, SK officials from 3 years to 6 years. Te area daw may pagkalagtok man eh. Ang klase ka senador ni si Amy Marcos, no? Sa 3 ka tuig, gani di pa kamo iyawan sa 3 tuig sa pagpangawat da. Nga makatiner dira ang makatiner dira ang isa ka barangay official. Kaya puwera lang nga, why man sa silang gina-generalize naton. Pero do halos kalabanan kita subong, no? Kama barangay officials daw, laka lang kita makakita nga may barangay officials nga limpyo ang duwa ka kamot. No? Ang tuo kag ang wala niya kamot limpyo. O laka na takita na subong. Ti may makilalagtas na, no? So, ti ang ginatumod ta diriya, kay ti halos kalabanan bisan sa barangay, no, the basic unit, the smallest unit of the society, no, mga barangay, di ba? Bisan barangay may kinawatay, bisan eleksyon sa barangay, may dinayaay, may binaklanay. Ti, pagbugtaw taya, pagtubo sang buo tadi sa kalibutan, no, amo na din namataan ta. Di ba sulon ta itong mga, no, mga, opisyalis tong makurap no, nga gapamakalboto para lang nga magdaog. Ti sang una mayo manihaw, no, mayo man isang una nga ti late 1940s, 1950s, may masweldo tong mga barangay officials to. Punted man lang gani to. Mayo guro ibalik ta ay. Ibalik ta ni nga
ti way sang sweldo, no? And then ang budget, no, marekta sa nasyonal mo implement. Pero galing kayo isa daw, bisan di mo lang ipaagi daw mo Japon, no? Oh, if there's a will, there's a way mo. Lusot na sa Japon, no? Ti bisan ano pagkakuha naton, no? Amen or bag-o sa sistema ta. Pero mo Japon, no, ang matabo. May kung nagapati ang tanan, no, sa pulo kasugo sang Dios bala. No, basta ba ko mo rason ta naman ni Biblia, hindi. Ara gid na, no, sa pulo kapulong, pulo kasugo I mean sang Dios, hindi magpangawat. Ti na mortal sin na, no? Kay ang sitwasyon paglantaw taya, paano mo siling niya i-differentiate ang kapitan, no, sa sa barangay, ang barangay officials, paano mo i-differentiate sila sa kawatan, no? Ang kawatan iya nga literally kawatan, no, mangawat anay antes magdalagan. No, ang kawatan, mangawat na siya anay antes magdalagan. Ang mga barangay officials naman niya, mga city, mga municipal officials, no, madalagan anay antes mangawat. Muna kung paano ka mag-differentiate sang kawatan sa mga politiko o kung ining mga elected officials, no, naton. Diri sa bahin sa bilog nga pungsod Pilipinas, tiyo. Kung ipalawigo nung pagin sa Dr. Amy Marcos, sobra-sobra na. Nga numon pa ikatuig, ti damo plakpak no? Damo pa magka-interesar, magasto dako. Total ano magtuig term ta. Bawi taman na Japon, no? Duway gini nga napaminsan ni Senator Amy Marcos nino. Ti ako bala nakukontrahon ako sa mga barangay officials. But para sa ako niya gani ti ang 3 years is kwan pa na, lawig na gani. No, pag tiner nila. Ti sige, ari may kondisyon. Himuon tabi 6 years ang term, no? Sa mga barangay officials ako niya, no? Tapos wala sweldo be kung may mabato. Kaya kabalugi kita. Kung ano ginalaga sila na, especially nga dagko barangay sa mga highly urbanized city, ang sweldo sa isa ka ahaw kagawad, no? Labot ang 15 mil. Why man obra? Di ba kapitan 30 mil? Ti damo ka interesar, no? Ti okay. Ari ang negosasyon, himo 6 years pero wala sweldo. Ti lang taon ta ko may maraya da padlagan da. Mayra magid guro pero hindi magid pareho subong nga sus kada barangay eleksyon. Pisan barangay eleksyon niya, ang gastuhan na ya milyon mo. Patik mo? Ang baklanay ti hindi loglahog. Tutuod gid nga baklanay. So ti napasar na ini, sa Derma Kabanan, sa buto nga 17 duha ang nag-oppose, no? Tembot din ang 5 ka mga senador, no? 2 19 24 5 senador ya din official travel, on leave, sick leave. Gadaw ay labot. Why man sa may nag-abstain, no? Amo ni siya, no? So isa pa katuigin himo nila, no? So kung magsiling ka isa katuig, tiniya daw too much, too long, no? Tama na kalawig. Magsiling ka nga 5 katuig. Nga, isa katuig, no? Nga extension, sang eleksyon. Ato nagahulat naman may impormasyon ko gani nga pangalipay, no, mga barangay officials kay may extension ang eleksyon, extend 1 year. Siya ito ulaton to naman no? Kay kung mapainalas may memorandum na ang DLJ, no, nga mapagwa iya makabananti amo na ni, no? Maraya malinya naman tas bangko. Kaya pwede naman ta kautang sa sulod sa isa katuig, no? Bayran naton. Kaya subong bangko ka panglang-alang, way anay nagapang-release ang loan kasi ati basi kun hindi ka mukbayad kag di madayon ang eleksyon. Magkalaperde ka mo sa eleksyon, no? Ti kanang tanay na, no? Kung madayon ang eleksyon ti basi di ka mukbayad, iba ti last term na. So amo ni sa iya makabanan. So latest nga ti ibalik na, no? Ang pag-open liwat, no, sa voters registration sa bulan sang Nobyembre. Ti sila gani ti damo na ni mga gusto nga mag pa-register naman no, nga taga probinsya dik mos Bacolod kay sadyang away sa Bacolod. Kung
Puro kapitan lang pero hinakutay sang mga flying voters. May flying voters gani sang national election. Subong pa nga barangay election. Kaya hindi man lahog kay nga no? Ang sitwasyon, no, pero di sa Bacolod, diri lang niya ha, sa nabalaan naton, may 5 lang to, may nagaraya nga mapapili i-vice president. Ti ambot, no, kung paano ini ariglohon, sang nagapungko nga mayor subong kay iyatanan kalyado, no, nga detirada. May isa to yung ginabansagan, man isang una, nga ti si commission official, no, ang iobra pangaruling to sa babawo, sa mga senador, sa mga congressman, no? Pangaruling sa gamiton yung syudad sa Bacolod, no? Tapos ginabulsa yung gali. Why naman ginapatupa ang proyekto, no? Tapos pahamuton niya yung ngalan niya, no? Pahamuton niya yung ngalan niya. Kada eleksyon, tiway sa kaperdihan, inapahamut niya yung ngalan niya. Pero ang proyekto ang ginapangayo, tos babaw ay gatupa. Kag ini siya, mahilig man siya manghugas sa kamot, no? Hindi lang TL, kaya karon si Poncio Pilato na. Manghugas sang kamot. Mahilig ini siya. Kag, stylish. Kag, kuhan pa gini siya, ng propagandist. Nami man magpropaganda. So 5, ang report na baton ta Dres Bacolod, kumadayon ng eleksyon sa December 5, 2022, no? After sina may election sang ABC President, mangin Liga President sa Association o Barangay Captains diri sa Bacolod, 5 ang madalagan, puro kaalyado sang administrasyon subong. Anong tana sila? Pangtuhugon ta sila sa sa alasalan, para nga mag-isa sila. Pangtuhugon ta sila sa alasalan para mag-ilisa sila kay may mga handoman mo, no? Kag sa registration dirita naman bantay galing kung isang kumilik hindi mo man kung isa daw maduda ka man sa kumilik, no? Nga may ara man sang mga hokus-pokus. Nagapapresyo man, especially kung eleksyon. Kung may mga petisyon, no? Nga idulog da sa ila, ireklamo sa ila. Nagapaariglo man si kumilik officer. Kahit di masiling malang si kumilik officer, amo na ni, tsansa tanan ni, makamani nagtas ni. Amo na sa, no? So ti ari bistuhanay ng guwatas ni diri, no? Di ba? Ang katanyo ko bla, kung sino kumilik officer klalata, nga nagapariglo, nagapabakal, ang isa ka meeting gipadagayon sa isa ka dako nga hotel. Diri sa sudad sa Bacolod, way sila kabalo, no? Ang hotel diri sa Bacolod, no? Full of CCTV cameras, makitaan ka gida, no? Sano makadoko da, sano makatuwad, no? Buli mo gwa Japon. Mati ko kuno si kumilik officer, no? Dako gid ang nahamham niya sa eleksyon. Milyonaryo, instant dayon. Ka milyonaryo. Amo nagaling siling gati, money can move mountains. No, kumbaga, no? So going back sa registration, no, calling the attention sa Commission on Elections, no, kabanti, way man abi sa provision sa aton siling kasuguan, no? Nga kung dito kaya sa registered sa Silay, dito kay registered sa Talisay, sa Bago, sa Valladolid, sa kunano da nga mga lugar, no? Hindi kaya pwede ka pa-registered diri sa Bacolod kung eleksyon. Why na ya? Sa provision sa ato sa kasuguan, 1987 Philippine Constitution. Pwede kaya. Provided nga i-deactivate mo to, ang imo nga, ang imo nga registration to sa banwa mo, kay gusto mong sa Ilos Bacolod. Pero gwa sa ni ganit, pa-registered ka lang diriya, kay eleksyon, no? And then after election, balik ka naman to ya sa imo lugar. Di gwa nyo, flying voters. Ang nami sina kung tanda ang kontra mo sini, i-check, no? Sa that time sa election, inisya na deactivate ba dito? Sa iya sini nga lugar nga nilan. Kaya basi, pagbuto niya diri sa sudad sa Bacolod, no? Nagbuto man sa Talisay, tanong gwayas na. Kaya may ngalan sa Bacolod, may ngalan sa Talisay. So anong matabo? So that's invalid, no? So, ground ina imakabaran for disqualification, matik na. Ground ina,
for disqualification kay flying voters. Ano bla? Nagdinaya ka. Amo na naman. So mo diri, that's why kung may mga petition, patanda-tanda ni lawyer, no? Hindi niya siling ati daw lahog-lahog lang away ni. Totoo na ning inaway, battle, ano na niya, no? Battle of the battery of lawyers, no? And of course, hindi madula na no? Ang influensya sang kwarta, no? So, sa registration, no? Tiko, hindi madayon, December 5, no? Liwat sila nga magaprehistro sa parabuton nga November 22, no? Up to June of 2023. Kay December ang eleksyon mo, tilawig-lawig naman na, no? Sa issue sa registration da, no? May mga reklamo na magtanda ka mabaton, pero kung to, November, December, January, February, March, April, May, June. Imagine, 8 bulan kayo sipon mo bilog November sa registration ni what? Ti iban sa nada, ma-registered na, Hunyo na, no? Kag magreklamo si, why ginawin entertain, dira na sa mga dinaguso. Pero sang time, simpo, 8 bulan din kay mo, bali ba may trabaho na, no? 24/7 kay may trabaho ka? Hindi na napagulata ang deadline. Register ka mo da, kaway ganyan 5 minutes, no? Basta bago open. Para nga ti malikawan ta mareklamo. No? Kung sa ti magreklamo kamo kung may late ka mo sa registration, tiway na. Hindi na kamo pagmatian kay ti long overdue na sang kalawig-lawig sang flow gate na ngagin hatag da plaso. Why ka mo nag-register sa November, December, register kung laton pang Mayo, Hunyo? Kaya ti iban siya paligis pa mo. So kung i-recall naton, mga 2,936,979 new registrations ang na-record sa Commission on Elections, no? Sa didri makabanan sa aton sa rin nga mga katulad same time sa aton nga mga kabombo. As of July 23 this year. Sige, no? So kung kuha na niya, hit sauce na ni, no? Ngati na kuha na, no? Sa didri makabanan, naklaro na nga may ara iya sang sining ginatawag nga extension, no, sang barangay kag SK elections by December of 2023. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 10 minutos sa kaligid sa atak na 8 sa gabi. Balikan ta na si Bombo Dines Rubica. And then after sa interview kita kay Congressman Dino Yulo. Last of lagi na, no? Sa kay Rubica kiti guilty siya sa indirect contempt, no? Dito sa bahin sang Himamaylan Regional Trial Court Branch 55. So doon nagwa na kung warrant of arrest niya. Ano matabo sa ni kiti mapreso ini siya sang 15 ka adlaw and then may multa nga 30,000 pesos. Check ta, Bombo Dennis, please come back. Bombo po sinigilamang matino kabato ko dali sa kopya sining warrant of arrest. Mandaman to the arresto para iya sa kay anay SRA Administrator Hermini Hildo Sirafica. Bombo pons, no? So this aton. Yes. Aristohon gid siya. Okay, may kuan sa mo, may kuan sa insight sa indirect contempt sa korte. Kung po so dumata ka sa ligad to, nagkuan desisyon sa korte. So, ari di po sa may kopya ka tayo sa warrant of arrest, no? Nabutan rin po civil case number 22-1472 for indirect contempt initiated by the court, no? Dinabumpo sa butang diri ang subordinating petitioner. Ang respondent amo ni si Sugar Regulatory Administrator represented by Hermini Hildo Sirafica. Warrant of arrest to any officer of the law. You are hereby commanded to arrest Hermini Hildo Sirafica, former SRA administrator, who may be found in at the Sugar Center Building, North Avenue, Diliman, Quezon City, or elsewhere, who has or have been found by this court guilty of indirect contempt of court rule 71, and to commit him, them immediately for the service of
sentence. Bando mo po sa ibla mapriso ni sa 15 dias, no? Pagod sining warrant of arrest, no? So you are required to use at least one body worn camera and the one alternative recording device or minimum of 2 devices or such a number as may be necessary to capture and record the relevant incident in execution of this warrant pursuant to the rule on the use of body-worn cameras in the execution of warrant bumupons issued by the Supreme Court and which becomes effective on 1 August 21. Kaya mo ruling sa Korte Suprema, no, dapat magamit ang pulis na ito sa body-worn camera sa pagdakop. So this was the laundry given under my hand and sealed this 26th day of September 2022 at Himamaylan City, Negros Occidental. Signed, Walter J. Sorilla, presiding judge, no? Tamo sa presiding judge ang RTC 6 Judicial Region Branch 55 Himamaylan City, Negros Occidental, no? So sinaton sa 26 inigin pagwa ang warrant of arrest against kay former SRA Administrator Hermenildo Serafica kag sinaton subong gabi nakabatong kita sing kopya sining warrant of arrest, no? Against kay Serafica bumupon so ini man law enforcement na kung makitaan sa anywhere sa Pilipinas dakpon siya bumupon no, gamit ining mandamento de arresto sa kaso nga indirect contempt bumupons. So manato na dugang plus report gikan sa patrol is Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bumbo! Sige, salamat sa kay Bombo din sa Bika. Oras sa buong Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 15 minutos sa kaligid sa tak ng alas 8 sa gabi. Para pamati, no, diri sa aton sa ring para tuntunan. Tiara na, no, ang iya sa ring madamiento di aristo sa iya nga kaso nga indirect contempt. No, dira iya makabaran sa bansang Himamaylan na RTC. Oras sa buong Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 15 minutos na nakaligid sa tak ng alas 8 sa gabi. Tayo dapat to, no, si Congressman Dino Yulo, no, sa 56 sa probinsya sa Negros Occidental, para nga ti ma-check na to na, no, ang dugang nga reaksyon sini kiti nagligad kuan ni nagwa, no, ng desisyon, no, sa branch 55 sa Himamaylan RTC. Pero ti subong may ara ginesa sang warrant of arrest. Nagwa naman no iya nga warrant of arrest. No, so ini siya mapreso sa sulod sang 15 adlaw ti din sa ihan prisuhon, no. Tapos may multa pa sa 30,000 pesos, no. So tido excited ng mga sugar producers naton, no, nga makita si Serafica nga naga-uyat sang rihas. Nga naga-kit-kit ya makabanan sang rihas. No, ti amo gid na ang budlay sa aton, no, diri makabanan, no. So ako na lang sa ano sa piak direktahan na lang number niya kay mutonggin ko niya ginamo, no, nga basi malang alang sa rekta ng tas number niya. O ti sige, no. So so ibalaan ta kung ano mga prosesos ni kay ti kabalo kita nga ang krisis ang kalamay sang nagligad nga binulan, no. Doon naglabot man sa 120 sa 130 kilos ang refined sugar, no. Ang brown sugar kay labot magani 85, no, ang kilo o sang refined sang brown sugar, no. So ti amo na bla, no, dugang nga plus anon sa bahin sang aton siring pagpagabuhi, no, sa matag adlaw siring nga tanan. Ti mayo lang, no, si VMC, ti balo na mga kama, nagpropadikit man si Victoria's Milling Company, nagpagwa man sang how many thousands of sacks, 150,000 of sacks, no, sang kalabay para ibaligya sa balor nga 70 pesos,
no? Brown sugar lang to brown sugar. Refined man to, no? Refined sugar man. Para na lang matis malipatan, no? Pero nauntat malang abi ang issue, no? Sa makaban sa Sugar Regulatory Administration sang pag tawag sa gani, pang-ili sa mga opisyal sang SRA. No, pag pang-ili sa mga opisyal sa SRA, matik na iya, tinuntat naman, no, kag bag-o na mo lang tumo, no, plano kay administrasyon ni Bongbong Marcos, plano gitong islan to, no, ang mga opisyal sa SRA kay daw naglain pa kay daw mabutang pa to sa Twitter ng presidente. Tinakig. Si President Bongbong Marcos nakig. That's why ang solusyon na lang gid sa to, no, is that nga kuano na lang, no, ng islan na lang, no, ang tanandra o board members, no, pating administrator ibutang na lang. So may isa ka negosyanon, no, si Alba ang ibutang, no, bilang administrator, no, sa diri sa aton sa nga makaturan, no, si Alba from Negros ining apwensa, no, duha pagid ka mga board members, no, duha ni ka board members, isa sa Oriental, no, kay isa man didto iya makabaransa bahin sang Negros Orient, isa diri sa Negros Occidental. Oriental kag Occidental. Amo na siya, no. So that's why ngati nagmataamat na balik sa establish subong ang sitwasyon sang SRA, no. Subong ganin may report ang nabaton nga may gag order, no, nga gin patigayon. Balik lang karon to, may gag order gagin patigayon sa bahin sang SRA nga tini kuno ka pa-interview. Ti daw nagmuromando naman kuno ang DA, no, nga saya dapat tanan interview ara sa DA. Tingahaw may ginatago mo. Hindi ibabalaan ang inyong mga diskarte dira. Tiyang DA daw hipos man ni kay ting kalamay ang sugarcane production ara under sa Department of Agriculture. Hipos man ni sa ligas ang isyu nga ini. Anay subong mapapapil sila ho. Believe ko. Sige. No, so balikan ta lang, no, si Congressman Dino Yulon diri sa ato sa mga kauturan kay initiate man contact si Mr. Manuel Mata kung ano reaksyon niya diri with regard sa warrant of arrest na gitya, no, nga gin issue against sa kay anang SRA Administrator Hermine Heldo Serafica. Matagta na pilak mapundom, no, barikay kita pagkatapos kidamang sini. 6.5 million pesos cash siyahan total prizes ang ipamimigay nationwide ng Enhanced Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM. Narito ang isa sa mga Grand Draw winners. Ako si Mauro Marters, ang init sa Barangay Panukoy, Bacolod City. Nagdaog bilang consolation prize ng 2,000 pesos cash sa Enhanced Swerte sa palengke year 2022. Grand Draw, madamo gid nga salamat. Ang ako nadagan, ako man idugang-dugang nga kapital sa amon Tiangge. Madamo gid nga salamat. Basta Radio Bombo number 1 Star FM, it's all for you. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino.
isa ka Italian saint kag mystic sa wala kag tuo. Yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot. Ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup.
Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig
mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial. Karan sa aton sa nga pagpalagad, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 35 minutos na nakaligad sa tak ng alas 8 sa gabi. Managapati diri sa aton sa nga palatuntunan sa Zona Libre upon sa alagad Bombo Ponce Espino. Finally, ara na no, ang warrant of arrest ni Anay SR Administrator Hermini Hildo Serafica. No, check naton no sa piya ka linya sa bahin sa aton sa nga mga bisita ta subong nga gabi. Ang presidente sa United Sugar Producers Federation of the Philippines, UNIFED, no? Sir Manuel Lamata. Sir, good evening. Live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Ngayong gabi, Bombo Ponce. Yes, sir. No? So, sir, finally, no? Ara ng warrant of arrest, last Monday do, ang desisyon ng sang korte ang nagwa, subong warrant of arrest na gidya, no? Sir Lamata. Mamanggani, amo ng problema kay bala kung mabato ka sa layi, bisan sala ka, batuan mo pagid, amo ning resulta. Oo. Madugay-dugay magwa, pero lambot nagyapon na. Maluoy ka naman ni siya, pero siya mo rin nangita sa katol sa ulo niya Di aray, tubakon niya na. Okay. So, abay, ano ni matabo, sir, no? Kay si Serafica, diing iya official residence, is served din sa iya, sir? Ate, hindi man siya kuro ka palagyon, hindi siya kagawa sa bansa, kay hindi bala sa Blue Ribbon Committee, may hold order ni silang apat mo. Ginpa hold order ni sila, so hindi nila kagawa. So, ari lang na di kuro
Ang yan ni balay gidya ara sa Ormoc, sa Leyte, Ormoc. Tapos may balay mo ni siya sa Manila. So, hindi na magdugay guro, hindi man ni siguro manago, baunano na. Subangon niya ni guro, kisog siya. Okay. No, so ti kon matabo, di ni sa abi presohon sir kay ang kaso di ba daw diri niya sa ato no sa Negros Occidental? Dire ho. Ang bati ko daw dito sa Himamaylan, kinam-kinam na to ko ng mga priso kay gwapo ko ng masulod. Miss. Dugay pa kadlaw mo man ko sir. Oo. So ti muna patimaan kay ti justice will be served no or justice has been served Sir Lamata no sa mga sugar producers naton like sa inyo abi sir no kay ti daw ginamo ang SRA sang siya ang nagapungko. Ate dugay na yung ambal ko nga amo pala ni siya ang administrator nga nagguba ginuba yang SRA ginuba yang sugar industry. Yari subong bayran niya ini tanan ang iya katuntuan na ginimo sa aton tanan. Okay. So 15 days sir, sa 15 days ba malawig-lawig man ni isa ka kinsina sa ang pagkapreso niya sinay? Oo, isa ka kinsina tapos may 30,000 pa nga bayran niya, 30,000 pesos. So amo na nadugang-dugangan ko to gurong kalamay nga nagpadala ko to siya kay para may itimpla sa brasa kape niya kag babalan niya ano katamis ang iya ginubuhat. Okay no, sumulta 30,000 anom lang 30,000 ni sa iya no? Putot lang na milyonaryo na nasubong. Ang importante nga tidak makita gid bala no, ara sa sulod sa prisuhan bala do mo nang sa inyo sir. Ate dapat kijay I will encourage kamo. Kita mga media pagdakop siya lalo dito dapat wala exception nginanan upod gito siya sa mga priso man nga miara sa sulod sang ni Mamaylan gaulat. Kay base bala may special treatment sir no, pero hindi gina pwede. Amo na yan dapat abalantayan ta. Kamo gid gayo ko sa inyo mga taga media. Bantayan ta gina wala special treatment nga tagaan na bisya special man di man. Kung may naimo siya nga sala, agambal sang korte sala siya, tubangon niya, let him serve the 15 days. Ano mala naman, paugoy-ugoy ka lang da, sarangan niya gani, hala, into sa tanan, into pagani presidente, sarangan niya na. Okay. No, sir, no, sa Tagalog lang ko nga tinaga ini, kay gusto takwaan ka reaksyon, sa mga kaupdanan nimo, mga kasamahan po ninyo no na nagtutulungan no na ma-file itong kaso until mapalabas itong warrant of arrest no Sir Lamata. Well, una no magpasalamat tayo sa judge ang Himamaylan na hindi niya in-honor yung request and response ni Mr. Serapica no to the ang tawag to yung contempt of court. So, pinalabasan siya ng warrant of arrest and to serve 15 days with 30,000 pesos na fine. So, kami po sa industry, yun, malaking pasalamat namin na finally justice has been served. Kasi dami na tong kasinungalingan yung ginagawa niya, dami na yung mga hokus-pokus, lahat na giniba niya yung SRA, giniba niya yung sugar industry. Ito lang siya First time itong klaseng administrator has caused so much damage to the sugar industry and to the country itself. Anong mensahe mo sa kanya sir, sa kay Mr. Serapica? Bring a lot of blankets because daming lamok dun daming lamok. And then rest assured, magpadala ko ng asukal para magtimpla ka sa kape mo kung umaga para malaman mo ano katamis ang ginawa mo para doon ka sa karsel mag-meditate. Sige. So with this, Sir Lamata, thank you sa saling opportunity and good evening sa imo, sir. Good evening, Bombabon. Salamat.
Sige, salamat. Manuel Lamata, ang presidente makabaran sa United Sugar Producers Federation of the Philippines. Okay, last Monday, no, last Tuesday, no, daw ning balita nga nagwa ka yesterday, no, ang ginpagawa desisyon ni Judge Walter Zurilla, no, sa Mabalan Regional Trial Court Branch 55. Guilty ini sa indirect contempt si former Sugar Regulatory Administrator Hermenegildo Serafica sa pag-issue sinisang SRA Memorandum Circular number 11 series of 2021-2022, no, kung sa dito naglapas sa writ of preliminary injunction nga unang gin-issue sang korte ining issue sa Sugar Order number 3. Di siya gikuno ang nagbutang sang dagok daw, butang sang higko sang bansa, no, sa SRA. Gingamo niya ang ang Sugar Regulatory Administration kaag pagdisturbo man sa mga local sugar producers naton na daw nabutang pa sa krisis. Ang kalamay kulang pa gali kay ginhoard ito sa mga warehouses, damo gali makalamay. So diri lang niya sa local court na to na ti most probably or mo kuno tong balay niya ti pangitaon gini siya, no. So may hold the departure order nga gin-issue ni sa iya para nga hindi sa makagwa, no, na sa Pilipinas. Ti galing kay ti sa Senate investigation, invited mi sa last second week sang August, no, nag-init man ang ining issue sa investigation gid pergan dira sang Senado, no. So hindi man sa Japon no, maka dali-dali gwa, no, kay because nga under investigation man siya. Di ko madakop ini sa warrant of arrest, siyempre daw dira gina sa iya ikwan, no, iprisohon sa men. Pero kadip masip mangayo sa sang kwano, sang custody, paano rabi magpa-custody sa NBI, no, or ti ko naman ang mga rights nga ma-enjoy niya, pero ti para iya sa kay Mr. Lamata, no, nga ti siling niya ti excited ng tanan para makita sa upod sa mga preso. Ordinaryo nga mga preso, ha. So kag ti saya ti prepare na sang damo nga habol kay ti doon damo lamok to. Hindi no bag-o man ang police station sang kwan sa Mamalan. Daway maguro lamok da, no? Mula na ti siyempre 15 ka adlaw dira lang sa anay mabilin. After ka badakop siya, titirigin sa group presohon. Pero daw mo nang akon isa sa mga tao sa dir nga mga usa sang custody, no? NBI naban sa NBI kaya guro may prisuhan ba ng NBI kung gusto niya because ang threat sa security niya kung ano man da, no, depende na sa lawyer niya. Kag padalaan ito sa kuno ni Sir Lamata sang damo klamay para balaan ni kuno ko tamis kuno ang ginhimo niya paglabugay sa Sugar Regulatory Administration kaya pati ang pag-into niya sa presidente sa pungsod Pilipinas nga si President Bongbong Marcos. Di ba alam ay madayon to ang importations 150,000 metric tons ang kalamay or 300,000 metric tons ang kalamay nga di man popuslan kon perte kadamo. 44 minutos sa kaligan sa takna alas 8 sa gabi si Bombo din sa bikat check tanay, no, sa kalinya sorhanta ang panugyan ni Dr. Ernesto Membang hindi magpakulba, no, sa siring kaso sa mga cholera. Importante nga nagahalong kita. Amo lang the best, no, nga practices ngaton, the best practice ngaton siring himuon, no? Sige. Check naton, amo na yung report man, makabanan ni Bombo din ni Subikan sa ato sa ring pangalagad, no? So ti kahapon tong sila, no, damo ning report nga matunta nga may isa didto ka na patay bangod sa cholera. Bombo din sa report please come in. Upos nagapanugya karon ato siring Provincial Health Office Head Dr. Ernil Tumibang sa mga negosyanon nga hindi magpanik despite sining 5 ka mga konfirmado nga kaso sa cholera dire iya sa probinsya sa Negros Oriental, no. Doon kahapon tigin report atong isa ka napatay nga 88 anyos sa kababaye nga taga syudad sila, no, pratikamente sa may barangay Ginlaran. So ining 5 ka mga kaso bumpon sa cholera, 3 ginadiri sa Silay mo, no? So 3 dire mo ng isang patay, tapos ang isa sa Victorias, ang isa man sa Banwas ng Ibi Maglona. So 3 ka magkaso sang cholera sa Silay, 2 dire nagikan sa may syudad sa Ginlaran barangay sa Ginlaran, syudad sa Silay, kag isa
sa may barangay Lantad, no? Siyudad sa Silay, Bupons, no? So sunod sa kay Dr. Tumimbang nga importante lang no ang aton nga mga panugyan nga mga measures ng aton sining health expert aton sundon no pratikamente blampon sa mga ginainom naton nga tubig ang mga pagkaon nga atong ginakaon nga dapat i-ensure ta nga matinlo kag of course ang paghinaw no pagpanghinaw pagpanghabon sang aton sining kamot bumupons kay buwas aga early in the morning, sunod kay Tumimbang basta first flight was, mapadala na ning sample sa mga tubig nga ginkuha gikan diri sa mga lugar nga may ara sa kaso sang kolera, no? Ibi Magalona, siyudad sa Victorias, kag siyudad sa Silay. Kasi kay Dr. Mimbang dapat within 24 hours nga makuha ang water sample, ipadala ini dayon gilayon no sa RITM dito sa Manila para ma-check ang tubig para balaan kung positive na sa cholera bacteria bumpos kay importante within 24 hours kasi maglapaw na 24 hours hindi na naiya magamit nga i-examine ang water sample kaya dagwas na daw nag-expire na daw nagpanos ng tubig so dapat mo na nga plano na buwas aga first hour first flight sa aeroplano from Silay Bacolod Airport ipadala na nila ining water sample dito sa Manila sa RITM para ma-check na kag sinaton ining cholera ti mo pa lang ni isa pa man ka barangay despite may isa ka kaso dito sa Lantad so far ting barangay gilaran pa man lang paidalan to kagapon niya sa outbreak na ni Mayor Judith Galigo iya sang siyudad sang Silay no. O tiyata bumpon ang pagpayag ni Provincial Health Office Head, Dr. Ernel Tumimbang. Ang reminder ko lang, there's no room for panic this time sa Negros Occidental. Why kita hindi niya COVID? These are treatable diseases, diarrheal, bacterial diseases. Mag-treat niya by antibiotic. But I'm not saying that once ang lupot ka, you take away antibiotics. No, you have to consult your physicians, your RHU. But these are treatable diseases. Bacteria niya. Once makita kag matreat ni siya by antibiotics, but antibiotics should be prescribed by physicians, not by anybody else, not by your neighbors or what. So, treatable ni siya. Kag ma-rehydrate ni siya, makasurvive kagid sini. Early detection, early consultation will do that. Ang COVID gani mabudlay pa kay hindi ni siya through droplet infection why? Oral and fecal route ni siya. So that means whatever you drink, whatever you eat, as long as it is being infected by bacteria, what sort of bacteria, maka-cause gini sa acute diarrheal disease or you call it acute gastroenteritis. So amo lang niya ako pa liwat-liwat ko na there's no room panic. The health ang atong gobernador, ang atong mga LCEs, ang atong health sector is doing everything. We are now just monitoring the cases of diarrhea in Negros Occidental, hoping and I think maka set in kami sa mga pumuluyo to practice the proper water and sanitation and hygiene. Ang declaration of an epidemic, of an outbreak is more so of an education campaign man. And at least pabalaw sa pamuluyo nga you have to be extra careful rather than hide it. Kaya kung early ka pa magsiling nga, uy, may harat ang case of cholera. So, at least people think, uy, ang ginainom ta siguro, kayuhon ta, ang ginakuhaan ta siguro, siguruhon ta. That is one way of telling people to do the basic, the water and sanitation and hygiene, wash as we call it. Amugin man ang atong battle cry with regard sa mga amuning classic diseases. So, isa na siya kadbukasiya. Rather than keep it quiet, at least some people aware na they need an extra effort para
maprotektahan man nila ang ila kaugalingon. Bombo po sa matong pagpahayag, no, pagparugyan, no? And, hindi magpanik, kaya hindi man silingid nga tuman ka contagious. Meaning ko importante lang, halong precautionary measures para hindi kita hindi kita masudlan sing bakterya nga magtugas sining nasambit nga balatian. Yes. Oo, damo bala nagakwanda nga ti basi magmatomato bala nga sang pabutang chlorine bala sa mga depes sa mga bomba nila bala basi ang ginagamit bala pang mansa bala mo na butang nila. Amo gani po sa basto ni Dr. Mimbang magluwas nga paggamit sa antibiotic, no, dapat i-through resita gid sa doktor, no, prescription sa doktor. Kaya of course naman kung kuan sila sa ilayang barangay dati may mga barangay health worker makita da, may mga city and municipal health worker makita da. Amo gining ila kadtuan, no, kay tsakto basi blakon nga para layo ta sa cholera butangan ta di chlorine naton bubuno. Tuwa ko balobla habis nga maka tuyo mo nga sanitize mo ng tubig basi kung may kabaloto may nagkuha to inom lang rin poison mo sa iya kay buta to sa chlorine, no. Mura si Dr. Timbang di magmatomato dapat pabalogid, no, sa concerned person, concerned agency, pratikamente una, no, dahil pabalo sa ila siling barangay health worker nila para ilaman nga mga BHW maka-connect o maka-contact, no, sa ila city or municipal health office bupos. No room to panic dahil kay nga tunti kinamonitor man nagibatayan sa aton nga provincial health office. Importante lang, no, take extra precautionary measures, Bomopans. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial ni si Bombo Dennis Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Sige, salamat sa Bombo Dennis Rubica. Report man nagikan sa Negros Occidental Provincial Capital. There's no room for panic. Suno sa Dr. Ernest Tumimbang, aton nga Provincial Health Officer sa probinsya sa Negros Occidental. No, sa mga kabombo naton subong gali ika-33 na katuig, no, nga pagsukat since napatay ang the late President Ferdinand Idrelin Marcos. Last September 28, 1989, no, dito ini napatay sa Hawaii. No, tapos nga dito sa nagpadulong after nga naglaya sila sa Malacanang. 33 na katuig, no? Exactly sa napatay sa September 28, 2022. May nabilin na kita nga mapanamdom, no? Balikay kita pagkatapos kidamang sini. Standby. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may Direktores sa atong saring nga pagpalagad, 58 minutos sa kaligid sa taknang alas 8 sa gabi. Sa nabilin nga mga ginutlo sa atong saring nga pagpalagad, no? Dumduman nyo to ang natabo to 5 ka mga nagkalamatay tubla sa saring nga Bagyo Carding. Kay dibla subong nga record sa NDRRMC pulo na, no? Alin sa 8. Ang death to, ang nagkalamatay ng gidya pulo, no? Sa Bagyo Carding, 8 ang missing. So sa sining mga nagkalamatay ito nga tublang mga rescuers, no? Sa day George Agustin, Troy Justin Agustin, no? Mag-auto din siguro. Marby Bartolome, Gerson Resurrection, Narciso Calayag Jr., no? Napatay ni sila sa San Miguel, Bulacan after ngayon sila ang gindala sang baha, no? So agila ka malawa sa kita na lang sa sitio Banga, no? Barangay Camyas sa nasambit yang Banwa alas 7 na sang aga September 26, ano? So nag-sponsor si Senator Bongo sa resolution honoring heroism, no? Kaya mo ni matutuod nga mga hero, no? Ang mga nagkamatay sa nga mga Bulacan rescuers, no? So nag-extend sa iyang condolences, no? Sa pamilya, mga kulig, no? Sa mga biktima, no? Kasi iti kasubo, no? Sang kabuhi nga nangin bayad, no? Sang ilang pagtuman sa ilang mga obligasyon, no? Kang gusto nga ti maluwas, no? Ang kabuhi sa ilang kasubong ako sa ilang isang kapareho, no? Sila kuno ang matutuod nga baganihan suno kay sa Torbongko, no? So kwan ini, no? Giduso man all government personnel should be entitled to hazard pay, no? Particularly those truly hazardous jobs. So galing kay ti dumdum tuligat pa interview to kay Dr. Zifar Gerhard Kailian nga balya to gani nga kwan mo, no? Nga singyati mga rescuers, mga volunteers man lang ni, no? So mayo kay kuma-materialize ina, no? Kay bisan pa paano, although at risk man ang ilang sitwasyon dir ang ilang kabuhi, no? At risk man nabutang man sa kadelikaduhan, no? Ang ilang kabuhi, so dapat, no? Why man sa siling nga ginatuloy tingin sila kunan, no? Ang importante dira, no? Nga mahatagan bala sila sang kwan, no? Ang pamilya nila at least may puslon man bala, no? May mapuslan man in case ko anong matabo. Because nga very risky, no? Ang ilang sitwasyon o ilang pagpangabuhi. Ang ilang no? Nga trabaho nila, no? Bilang mga rescuers. Sa bilog na nga pungsod Pilipinas, dire-dire na bala mga rescuers na nigi way sa may nagakaigo nga benepisyo. Dapat may mga insurances na sila, may mga may kwaon na pamilya dyan sa in case kung ano matabo, no? May mga sponsor bida nga insurance company,
And then may kwan man no, may hazard pay man sa gobyerno, automatic na iya, no, kung ano matabo, no, kay in the name of ginatawag balang kwan aton, no, pagkabaganihan, no, sa aton nga mga rescuers. Sige, anyway, dugagan naton nina iba na mga diskusyon, no. Alaala na tempo naton standby na kamo sa Santos nga Rosario. Merkules subong nga presentasyon, petsa 28 sa bulan sang Setyembre tuig 2022. Ang iyon agad, Bombo Ponce Espino. Nagpasalamat sa pabor pagpamati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Misteryo sang himaya kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay ka sa Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Nagiparamkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mataray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakaripa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala,
sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria,
Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi nagidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuo sang Amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kaginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu, tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsubol mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosario. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission.
DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one, we stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We